dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ag mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ano? Nobyo mo na si Rafi? Oo din. Ginbaton ko na siya. Sang sano lang? Kagabi lang Kadasi gidhaw. 2 ka bulan palang gani nimo siya nga nakilala. Sang nag-attend ka sang isa ka youth forum? Anhon mo kay in love man ako sa iya mo. Kundi, ginbaton ko na lang siya dayon Wala mo pa siya gani nakilala sang lubos. Makilala gid namo ng isa kag isa Samtang nagadugay ang amon nga relasyon. Ate, good luck na lang sa relasyon ninyo Kabay pa nga hindi ka lang maghinulsol sa pagbaton mo kay Rafi. Ako? Mahinulsol? Never! Kasiga ba lang paglakat, day? Sa diin bala kita makadtuhaw? Kanga nga nagadali-dali, kagid. Kibasi kun maayawan sang hulat si Rafi sa aton. Si Rafi? Nga sa diin siya? Ato siya sa kantin. Nagahulat siya sa akon. Ote, nga ginupod mo pa ako. Kay ikaw man nang garing tuyo niya. Para nga may kaupod ako Kibasi kun makita naman ako sang pakaisa ko nga kontrabida. Kag isugid ako kay daddy. Tapos gid ako. Chaperon galing gwa ko Medyo intindihan na lang malang amiga mo. Day, mataksi na lang ako pauli Kay kagabi na gidayo. Ano kay do hindi pa kamo magbulagay ni Rafi? Grabe ang tabiray ninyo. Halin sa eskwelahan, pakadto diri sa mall. Sorry giday Ano kay ginasulit lang namon ang amon nga tion? Nga ahaw.
Masaylo na abi sila sa Cebu. Ano? Oo, gang. Dito naman kuno ginassign si daddy niya eh. Gani matransfer naman siya sa eskwelahan. Ay, amo gali. Oo. Kag subong pa lang, ginasubuan na ako. San o siya matransfer, haw? Sa Madason na nga si Mana. Good evening, Dad. Nga gabi ka na. Kwan, Dad. Nag-meeting pa kami sa grupo ko. Bahin sa activity namon nga sa Foundation Day. Siguruhon mo lang nga para sa eskwelahan ang ginabuhat mo. Makaibalogan niya ako nga nagabutig ka. Pauntaton ko ikaw sa pag-eskwela. Dire ka sa balay. Ikaw ang maubra sa mga ulubrahon dire sa sulod sang balay. Kay pahalinon kung tanan yung mga kabulig. Labaw sa tanan. Amo gidining tandaan mo. Hindi ako maluyag nga mag-intra ka sang nobyo-nobyo samtang nagatuon ka. Kay makaguba ay na sang pagtuon mo. Matag? Oo, Dad. Oh, nga do kalayo naman sang panulok, tahaw. Ano naman ang ginapaminsar mo? Si Rafi balahaw. Siling ko gidaw. Ay nga aman, ano ang natabo? Do nagbago na siya. Nga nakasiling kasi na, day. Kay primero lang ang kasaw niya. Sang una, halos kada oras, naga-chat siya sa akon. Nagapangamusta. Kag ginapasahan niya ako sa mga sweet quotes. Apang subong niya, talagsa na lang. Kung hindi ko pa gani siya pagtawgan, hindi pa kami makasugilanon nga duha. Sus, pareho bala ka mo nga estudyante, day. Masako man siya siguro eh. Hindi bala nga aktibo man siya sa aktibidade sa school? Oo eh. Di man gali. Kung ako sa imo, mag-focus ka na lang anay sa pagtuon mo. Panumduma. Panumduma ang ginapaandam ni daddy mo sa imo. Then, hindi ayhan. May nobya na siya nga bag-o sa Cebu. Ano? Then, Huy, mahibi ka gidya? nalainan ako magpanumdum Kag hindi ko gadya mabaton kung ilisan ako ni Rafi. Hindi, gid. Ay, sus. Kalimtian na yung Rafi nga ato Ang hatagan mo subong sang pagtamod, amo ang palaaboto naton nga youth forum. Isa ka balasang ma-represent sang aton school. Gani, focus anay day ha. Dulaa anay sa kaisipan mo, ang nobyo mo nga ato. Ang cellphone ko sa akong bag. Nag-vibrate. Kuhaon ko iniya. Ano na? Uy, hala, si Rafi. Siya ang nagkapanawag na ini. Sabton ko Hello? Hi, babes. I miss you so much. Kag nakaibalo ko kung sa din ka subong. O nga sa diin ka bala. Ari ako subong sa university. Ato balangin muno ko sa imo last time. Sang katapusan naton nga pagsugilanon. Nakaibalo ako. Kagbabahay ka ng speaker ninyo, you know? Gusto ako, hindi pala?
Katanda sa imo magpakot ba? Nagasuksok siya sa mahong pants. Kagang iya blouse pink. Kag medyo taason siya nga babae. Oh. Uy. Ari pala din po ang ko nga boyfriend. Manghulong-hulong abi ako sa palibot sang auditorium. Basi kun ari siya diri. Kag paano ni abi mahibalaan? Kung ano ginasuksok sa ngamon nga speaker. Ay. Babe, sa diin ka gid bala. Babe, magtulog ka sa likod mo. Sa punta na yon. Ha? Babe, ano ka man? Ginapakulbaan mo ako, ha? Uy, hala. At tumatuod siya sa unahan, ho? Kag nag-wave siya sa akon. Ay, palapitan ko siya, ah. Excuse me. Excuse me. Ay, at last, mabulong na gid man ang kahidlaw ko sa boyfriend ko. Uy, ikaw ha? Nagapangibot ka gid bala, babe. Wala ka gid nagpahibalo nga maabot ka. Gusto ko abi ikaw nga sorpresahon eh. Kag hindi na na-sorpresa kung ginsugiran ko ikaw. Gun sa bagay. Ay, ho, gali. Ari ka man. May tambungan man ako nga conference. Mga isa ka semana ako nga matiner dito. Ay, wow! Gusto ko ina, babe. Para nga makaupod man kita sang madugay. Ilahidlag ko ba si mo, babe mo? Amo man ako, babe. Do masunggod na gani ako sa imo eh. Ha? Nga man? Kikadugay sa imo nga wala nagpabatsyag sa akon. Sorry kita. Nagbasakit tabi si mami. Amoy na ngang tanan namon nga tion. Ginabuhos namon sa iya. Well, ari naman ako. Mabawi ako sa imo, babe. Basta ha. Promise. Gali. Pwede ka pala makagwa diri para sa akon? Siyempre eh. Ikaw pa. Kung mo sina, dali na. Babe, anong plano mo? Sadiin kita. Nakahangop na ako sang yuho mo nga ina ah. Sakit sa kusi mo ba? Kapilyo abisi mo eh. Pero kung sa bagay, nga aabi hindi. Babe, hindi kid mapulong ang kalipay ko. Inakaupod ko ikaw liwat subong, babe. Ano man ako, babe? Babe, dalik di balaw. Higda di bala sa ila muna, no? Ha? Oo. Sige na. Sige na, higda na. Ginpahigda niya ako dari sa hilamunan. Gusto ko nga mabulong ang kahitlaw naton. Gusto ko mabulong ang kahitlaw naton sa isa kag isa, babe. Ay, babe, madali lang, babe. Basi kung may makakita sa aton diri. Mga
Yan sudagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Number 1 Basta Radio Bumbo! Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bumbo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bumbo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Christine, gaginpasakop ni Tia Romana, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko. Pabayaan mo ako nga magtulog diri nga isahanon? Mayo tani kung sinang atop sang payag mo nga ini. Kag may kasami. Feeling ko ya, hindi lang mabalaan, may makita na ako nga tuko kag manog.
Hindi gani. Tiki nga nagalatay dira. Wala sang manog dire. Wala man nagapangagat ang tiki ah. Kagang tuko, wala nagatiner dire. Bisan pa. Hindi ko ya gusto nga mag-isahanon diri ah. Ba? Nagigda na siya sa katri. Kay hindi pa abi pag-akoon. Nga gusto lang niya ako nga matupad sa pagtulog. Kag kung ano-ano pang ginapanghambal. Ay hala. Maigda naman ako sa tupad niya. Ay! Abi man niya kung mahimo ni ako nga asaron sang amo lang sinakahapos. Ihakos kong akon butkon sa dughan niya. Kag itanday ang akon paa sa paa niya. Bah, nagakos siya kang nagtanday sa akon. Kita mo gidang. Piyungon ko ng akon mga mata. Kagang akon ulo, iulon ko jutay sa dughan niya. Kasabad sang ihi ko ah. Kinhukaw niyang pagtulog ko. Si Christian. Mahamo akong tulog niya. Mabangon ako ah. Makadto ako sa banyo. Ay hala. Ato gali sa guasang payag ang banyo. Pukawan ko si Christian ah. Are. Christian. Christian. Bugtaw. Bugtaw. Mangihi ko. Pestin bala mo. Mangihi ka man lang gali. Agin po kaumpak ko. Kay wala ko upod sa gwa. Nadali na. Updan ko na lang ikaw. Hindi ka magaling dira sa gwa ha. Mabuot ang mga tao dire. Gani wala ka sa dapat nga kahadlukan. Bisan magtulog ka pa sa guwasang payag, hindi ka maano. Wala man kuya mahadlok sa tawo no. Hindi ka magsilinga sa edad mong ina. Nahadlok ka pa sa aswang, sa murto, kag maligno. Anong ginayom-yuho mo dira? Kung sa urinula kagali mangihi, dapat 2 ka bilog ang gamiton mo. Kay kadamo-damo gali sang ihi mo. Tadali na, mabalik na kita sa sulod.
Nagahigda na kami nga duha sa kama. Matalikod ko. Hindi na ako magkakos kag magtanday sa iya. Kaina, mao grabing dasok sa akon. Subong, gintalikdan niya ako. Nga aayhan? Wala. Kinasunlog naman niya ako. Hindi ako magsabat. Mga rumbot ko yasang habol. Nangarumbot sa isang habol? Anay kabla. Kay kuwaon kung habol nga nagatabon sa ulo niya. Kagakson siya parehos ini. Hala, kinkuha niyang habol nga nagatabon sa ulo ko. Kaginhakos ako sa hugot. Ay, to hindi man ko kahulag ba? Hala, ako naman subong ang hindi makahulag. Si Jobart, natumtuman ko naman. Nangin-intimate man kami sa to. Apang wala akong makaagi nga naghulid sa pagtulog sa iya. Amo pala ako nakatulog sa luyo sa isa ka lalaki. Ang isa ka lalaki, na bisan makaisa, wala pa nakahalok sa akon mga bibig. Apang, nga mas grabing kasweet nga ginapakita ko subong sa iya. Wala. Aga na gali? Kag si Christian, wala na diri sa akong tupad. Sa tingin na pala siya. Mabangon ako Magwa ako diri sa kwarto. Hi, good morning. Nagabugtaw ka na gali? Handa ng pamahaw. Makaon na kita. Okay, mahimos lang ako sa makadali. O ano? Nabusog ka sa pamahaw mo? Oo naman. Mayong adlaw. Excuse me, Preston. Dalang taon ko kung sinong nagkapanawag ngayon na. Dok, mayong adlaw, Dok. Oh, nung Mario, mayong agaman. May kinahanglan ka bala? Dok, nakita namon ang salakyan mo kagabi. Ikaw na, Dok, kahapon pa nga nagareklamo ang akong anak nga nagasakit ang nagatubo nga bukol sa ulo niya. Na tubuan na gani siya sa pangadlay, Dok. Naayawan kami sang bantay sa iya. Kaya nagasakit kikuno. Kung nagahilanat na gani siya. Pasensya lang ako, Dok, ha. Nakaibalo ako nga wala ka pa makapaway sa maayo. Sige. Kuhaon ko lang ang mga gamit ko. Masunod lang ako sa imo. Salamat, Dok, ha. Madamo gid nga salamat.
kadto mo diri, hindi bala? Gusto ka? Uti, nga sa imo nagkadtong lalaki nga ato. Nga ang wala na lang niya gindala sa klinik o kung sa ospital ang bata niya. Anong kabilog ang iya mga anak? Ang ginakita niya sa iya pagpangisda para lang sa isa kadlaw nila nga pagkaon. Kag tungod nagpulaw siya sang bantay sa ila anak, wala siya makapalawod. Problema na gani sila sa ila kaunon eh. Sa banta mo ayhan, madala pa nila sa klinik o kung sa ospital ang ila anak. Kaya nga nagpata-bata siya sang amusin akadamo. Kung gamay man ang gali ang kita niya. Siguro sa lagid man nila nga mag-asawa. Nga wala di sila nagplano bahin sa pag-angkon sang anak ng pila kabilog. Apang nagakinahanglan ang anak nila sang bulig medikal. Pagtungod nga ari naman lang ako diri, bulungon ko na lang ang bata. Malakat ako. Kag mahimo ka man makaupod kung gusto mo. Si Christian, padayon ang pag-atipan niya sang anak sang among lalaki. Daw wala siya sang labot sa baho, kag kalangsa nga mapanimahuan sa palibot. Samtang ako, ginatabunan ko sang akon tudlo ang akon ilong. Ay, kautig kay Christian mag-atipan sang bata. Daw nag-atipan na siya sang iya kaugalingon nga anak. Mabuot gid man gali siya. Mapaalam ako kay Christian na. Magwa ako diri sa makadali. Subong ko lang nahangpan. Kung nga aging kalimtan ni Jobert ang 3 katuig namon nga relasyon. Kung nga ang akon kaisa. Malaragway niya sa akon ang ginabatyag sini kay Wilma. Nadumduman ko pang ginhambal niya sang katapusan namon nga pagkitaay. I never felt so alive with this woman. Like I am a brand new man. Just given a brand new life. Pagkikugma. Amoy nang salapuan ni Jobert kay Wilma. Kagsubong. Ako naman initorno. Abang, hindi na para kay Jobert, kundi para na kay Christian. May nagsugat na mga tao kay Christian. Kag wala sang duha-duha nga ginupda niya ini. Do hindi bakasyon naging kadto niya diri sa beach. Kundi nag-medical mission nga isahanon. Kag pabayaan ko na lang siya. Mangita ako sang butang nga makalingaw sa akon.
Ay, husto. Ay, madamo gali ako sa nakita nga mga sangasang kahoy nga mahimo ko nga i-carve. Magamit ko diring akon abilidad. Bantaon ko lang ang oras kag maluto sang makaon namo ni Christian. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Pristine, gaginpasakop ni Yaya Rokring, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Cupido, sang kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Montal. Love someone new someday, Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Lo, buligan ka kuno ni Chaynora nga maglibang kay Michael. Ano? Ako buligan niya nga maglibang kay Michael? Ako gorong gusto niya nga makita. Abi niya wala ko makabalo. Nga ginapanilagan niya ako sa tanan nga ulag ko. Kung sinora naman lang, maayo pa nga magpangasawa na lang ko siyang buang. Uy, hala, si Luluy ho. Basi kung mabatian ka ni Chaynora. Ano kung makabati siya? Matuod man ang yakon ginasiling. Lo, basi kung gusto lang niya nga maglingaw-lingaw ka. Gusto lang niya nga magsugilanon ka mo nga duha. Hindi na. Matulog na lang ko. Ba? Ang cellphone? Uy, basi kung si Marta na ina. Dali, sabta! Oo, lo. Hello? Sino ini? Ba? Wala siya nagasabat, lo. Ginbutang na niya. Wala siya magsabat sa imo? Wala siya maghambal sang bisan ano? Wala, lo. Ginpamatian lang siguro niyang tingog ko. Estupido nga klase sang tawo. Kung mag-ring ganing telepono, tawga ako ha, kaya akong masabat sa iya. Ate, huolo Ay, ipamasyar ko anay si Michael. Kung may manawag liwat sa telepono, pamatian mo anay ang iya tingog ha. Kung hindi mo gani ikilala, hindi ka man magsabat sang bisan ano, kag tawgon mo ako, ha? Apang paano kung si Marta ang magpanawag, lo? Mahambala siya dayon niya siya si Marta eh. Gani kung hindi mo mabatian ang tingog ni Marta, hindi ka maghambal, kag tawgon mo ako. Ate, huolo lubab sige.
Mamasyar anay kami ni Michael, ha? Husto man si Lulubab. Kung si Marta ang magpanawag, mahambal na siya dayon. Kag makilala ko, apang sinong nagpanawag nga atuman? Nga ginpamatian lang niyang tingog ko. Oh Diyos ko. Basi ko nakahibalo na sila nga ari kami diri naga-star. Kaginpatod lang nila. Gani nga nagpanawag sila. Paano na lang kung nakilala sang tao nga ato ang tingog ko? Kag magkadto siya diri. Kag pilito niya ako nga magsugid kung diin si Marta. Kung mag-amo sina, maumid si Michael. Kag amo man si Lulubab. O Diyos ko, may malain nga tuyo ang nagpanawag nga to. May aragid. Kag nahadlok ako para sa amon tanan. Uy, Marta, kundiin ka man. Kabay pa nga magpanawag ka na. Kag pahibal ako kundiin ka na. Nahimos ko na ako niligdaan. Kag amo man ang kwarto ko. Magwa na ako Maluto ako sa makaon sa ilang nga mag-amay. Ipakita akong akon kapisan. Agod nga makatinir ako diri sa madugay. Nagsiling si Bard nga madamo ako sa makita nga mapuslan diri sa kusina. Ang maayo pa, pangbuksan kong mga kabinet nga inaawa. Nan, ari. Ba? May nakita ako ng mga dilatas diri. May ara man nga butter. A refrigerator. Buksan ko. Ba? May nakita ako ng mga itlog. Kag mga sobra nga pagkaon. Kag ambot kang pila na kaadlaw ini nga natago diri. Kag nalimta nga kanon. Kuhaon ko ina kag ibutang sa dalamugan. Pagkatapos, maluto ako sang bag-o nga sudan nila. Nakapirito na ako sang manok nga nakuha ko sa ref. Kag scrambled eggs. Ayan, magustuhan nila ini. Hasta nga makaluto ako sang maayo-ayo. Ikaw galing na batian ko din nga nagkatrabaho sa may kusina? Kagano yun na? Nakaluto ka na galit sa pagkaon? Kag mainit pang pagkaon Amo lang inang nakita ko nga pwede ko maluto. Pero buwas, pwede na ako makapangita sa mga utanon. Wow! Okay na yun Di ang anak mo nga si Robin? Hindi siya magpauli sa panyapon? Kuan, naglisensya sa akon nga dito sa kuno matulog sa balay sa iyang amigo. Kagwas pa sa mapauli din Amo gali. 2 ka plato ang ginbutang ko. Himuson ko na lang ang isa Ay, hindi na lang. Sa imong isa ka plato nga ina, updan mo ako sa pagkaon. Makahuluya sa imo. Wala pa ako makasiguro kung mabaton ako o kung hindi. Isa kaburan nga plasong ginata ko sa imo, hindi ba na? Kung magustuhan ka ni Robin, kag ni Donald, kag amuman ako, baton ka na. Apang kung hindi, mahimo ka na nga makahalin. Sino si Donald? Ang akon ido. Nga si Donald ang iyang ngalan.
Gintrain ko siya magbantay sa mga pato ka mga bibi. Ang buhato niya, tabugon lang niya mga pato pa uli. Apang sa ulihi, nakita ko siya nagalakat ka daw sa pato. Kaginasunod niyang paglakat sa mga bibi kag pato. Amo gali? Oo. Kagilpauntat ko na lang sa trabaho. Gani, gindala ko siya sa umar, kagilpabantay dito sa mga ido. Nga ginapadala sa tag-iya, agad niya ipabulong. Amo lang ng trabaho niya ginahatag ko sa iya. Kag sugod sad to, masaligan ko na si Donald. Kag ulalabot sa trabaho niya nga ini, naging kaupod ko sa tanan nga oras kung kinahanglan ko siya. Gali. May pamilya ka pa ba? Wala. Isa lang ako nga bata. Kay patay naman ang akon mga ginikanan. Kag hindi man makatilingala. Kay ti, madamon man nagakatabo nga amo sina eh. Abo matuod. Kung sa bagay, sorry ko na mo sa naging pamangkot ko sa imo ha. Apang paminsara lang nga may trabaho ka na, kag may puloyan ka man nga masidungan. Hasta kung luyag mo. May ginataghol si Donald ah. Ari ka, balik li ako sa bintana. Si Sheila nga na ginataghol niya. Nagapungko siya sa puno sang kahoy. Ano? Wala bala siya nagakatulog? Marigatublag bala sa iya nga hindi niya masugid sa akon? Nagkaibalo ako. Nga sa una ko parang pagkakita sa iya. Maginabatsyag na ako sa iya. Subong, may duha na sa kasimana nga ari diri sa akong panimalay. Ginbaton ko siya bilang kabulig sa akong balay. Kagula ko sa may masaway sa iya trabaho. Kagamuhan sa Robin. Nakita ko nga malapit ang baratyago niya sa kay Sheila. Kagalipay ako. Nakakita sa bag-ong iloy si Ruben. Apang, ano ayan ang nagpaparibog sa ulo niya? Ano ba ang problema nga ginapamilit niya? Kung nga nga makaobra sa diri, kag may balay nga mapasidungan? Ilan gusto kong mahibalan. Apang hulaton ko, nga siya ang magsugid sila sa akon. Ang isa ka matahom nga babayi pareho sa iya. May dako nga rason kung nga ang nag-anunsya sila. Hindi ako makatulog. Gani nagpanaog ako diri, kag magpungko. Kanami diri, nabugnaw ang hangin. Kag solo ko ang palibot. Nagkakatulog na si Bard kang iya anak na si Robin. Ay, nadumduman ko si Michael, ang akon anak. Ayan, sa tion nga ini, nagapungko sila sa balkon, kag nagapahangin. Ginasabak ni Ellen si Michael, kag si Lolo Bob. Nagapungko sa tupad, kag nagapanigarilyo. Ay, nahitlaw na gid ako sa inyo. Kung mahimo lang ako nga makapauli dira. Apang, hindi kit mahimo. Kagdo sa hindi ako makapati. Nga nagpangay ako sang bulig kay Bard. Kag supong, may balay ako nga ginaistaran. Kag may trabaho pa.
pang masupo diri. Kinahanglan ko ang akon anak. Nahitlaw na gid ako sa iya. Kag si Sherwin, siyang may kahimuan sini. Kinakaugtan ko siya. Siyang kabangtanan kung nga nag-antos ako sa amo sini. Apang salamat lang kay Bart. Ginbato niya ako nga wala sang madamo nga pamangkot. Kaayo sa iya. Kag hindi ko mahibalaan kung saan ko siya pasalamatan. Ay, Sherwin, maabot ang adlaw hinulsulan mo initanaan. Hinulsulan mo! I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligan stock na alas 11 sa aga. Welcome mga Pinas pagpalagad sa platutunan na Bombo Hanay Saudto, pang Sabadong edisyon sa platutunan ng Petsa 15 na kitakaronia sa bulan sa Enero. Kamusta na welcome, good morning. May ugto sa ating masuki, may ugto sa ating matagpulamati. Mga kabombo nato sa kabusan nga 61 ka mga barangay sunod sa Bacolod. Mga suki nato sa mga banwa kasunod sa kabugusan sang probinsya. Mga vendors naton karon sa higad sandalan. Ay mga vendors naton sa aton sini nga merkado, kamusta na ino nga baklanay, kamusta na bintanay sining adlaw sang Sabado. Mga driver man naton karon nagabanat buto pa sini nga matinihon, mga utod naton nga nagatravel sa pila ka bahin sa aton sini nga probinsya. Welcome rin pagpalagan si Platutunan Bombo Hanay sa of course sa mga katuktok na karon live sa aton sini YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa Kalibutan, nagamonitor na, makita nila batiin nato papalagan sila ito sa Platutunan Bombo Hanay Saudto. Mga manguma naton sa kaumahan, mga kauturan naton nga na karon ya sa ilas ni tagsa ka mga lamisa nga nagapreparar na para ya panyaga, mga utod naton nga nagagaw para luto planyagahon. Of course, pilapagin naton ka mga kauturan nga nagakuan pa hingagaw pa ni pamalaklo no sa aton nga mga merkado, lulutoon, hilimuson, palanyagahon sa ilatag sa iya ka mga puluyan. Isang tara, kamo na ko sa inyo mga puluyan, ari lang kami diri mga dulon naman kami sa mga balita, mga isyu nga ato diskusyonan sa inyo ugtos pagpangalagan sa iyo Platuntunan Bombo Hanay Saudto. Damo kita sa mga kauturan karon nga nagapadulog o nagatravel, di ba? Nagana sa Nanoy Tuhay, nga mga bayan sa atong probinsya, sa Bado Subong, Tiway Tabaho, sa pila ka mga pribado kumuyahan kasumuman sa mga talatapan sang gobyerno to damo so nag-outing bauti no ingagaw na sila kay boss mag alert level number 3 na kita magutugot naman ang pila naton ka mga banwa kay syudad. So welcome dire sa
inyo pagpakalagan siya palatuntunan Bombo Hanay sa Ugto. Kaupo nyo tagsa diri ka Sabado, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita nga aton ni Balon, balita nga aton kaan pagdamon of course ni padayon karon nga vaccination rollout diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kag subong padayon makita nag-obserba sa alert level 3 diri sa syudad iya sa Bacolod pang liilion tani karon aton sini nga mga di pasero nga salakyan diri sa syudad sa Bacolod kung wala nag-obserbar kita o nag-obserbar sila sang 70% nga limit sa pasahero. Kagkaroon man ang pila ka mga lugar dito sa probinsya a day before nga magsukat ang isa ka bulan nga ginlasasan kita diri ni Bagyo Odes. Kamusta ng kemtangan, kamusta ng sitwasyon sa aton sini nga mga banwa, partikular ang natamaan sa sur nga bahin sa aton sini nga probinsyang Banwa sa Ilog, ang syudad sang Sipalay, ang Hinubaan, Kawayan kag Kabangkalan. Sa aton sini mga nagapauna nga mga balita nasyonal, ang Malacanang nagaduso naman sang house to house vaccination para kung masigpot gid di maurot gid ang mga pumuluyo nga mabakunahan na. Kag sa aton sini balita gikan sa luwas sang pungsod, ang North Korea nagkonfirmar nga nagapalupad naman sila sang duwa ka mga ballistic missile kahapon. Sa mga balita nga aton kapatamo, balita ngayon balon, sining uto palagad siya patutunan Bombo Hanay sa Ugto. 10 minutos na nakalabay sa takna alas 11 sang aga mga kebenan. Di kita na antes aton katuan ang pila ka mga balita ang sitwasyon ko sa palibot sa Bacolod paliliin naton sa aton sining mga reporter ang kaimtangan sining ko sang aton sining mga public utility jeepney, public utility vehicle dinito aton sa Maysuran sa Bacolod kay damo na kita nakitaan, damo naman na nagbalabot sa ila sini diri iya nga comment nga ti sa mga public utility jeepney naton daw wala na gina-obserbar ang 70% capacity, 100% capacity na kuno ti alert level 3 pakita nga daan diri sa syudad sa Bacolod ni balato na karon sa live report ni Bombuando Burgos sa patrol. Di kita na sinigi lamang aga bumukim ang Malacanang nagduso na karon ang magpatigayon na gidya sang house to house vaccination sa mga area sa sang National Capital Region mga kaibigan. Magbosin ka buto yung house to house kwanagid ang mga vaccinator na, ang mga utod naton nga nagapang bakuna na, amo na makadto sa mga balay, magpangita sa mga membros ng panibalay nga wala pang bakunahan, particularmente ang mga senior citizens kag mga vulnerable naton nga mga kauturan. May mga balatian bla naton ang mga kauturan. So ini ang duso sa Malacanang mismo sa aton tagsa ka mga local government units kung sa mga LGUs naton, particularmente sa GWA sa National Capital Region, kagkaiping siniya nga mga kaprobinsya na kabalaan naton na dito sa National Capital Region kag sa kaiping sini nga mga area, terrible ang pagsaka sa kaso sa COVID-19, bisan gari sa mga dis areas ng Visayas, terrible man ang kaso sa area sa Mindanao, dalagko nga mga probinsya kag syudad. Nagatimbok ba ang kaso? Rason gani ini nagpaidalam na sa mapaidalom sa alert level number 3 mga kaibigan. So sunod sa kay Presidential Spokesperson Cabinet Secretary Carlo Nograles nga para nga mangin madinalagong ato sini vaccination drive sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kaya dapat gid ini kuno kuperahan gid sang tagsa ka mga local government units. Sakto na kay sa aton nga LGUs may resignar naman lang kita nga mga vaccination area. Like sa aton nga mga public sa mga covered court naton sa tagsa ka LGUs or sa tagsa ka mga barangay, may ara sa mga vulnerable naton mga kauturan, ini mga senior citizen nga daw na takaan na sila hindi na sila magpabakuna, kinatakaan sa maglakat magkadto pa sa mga vaccination, mapila pa, mahulat pa,
Matravel pa sila kung ato sa mga rural barangays, matravel pa na sila ya pagkadto sa Banwa, pagkadto sa syudad, paglabot syudad, matravel pa pagkadto sa mga vaccination area. So ining mga may mga balatian naton nga mga kauturan, kay ini mga senior citizens naton natak-an na mo ning hindi man iban damo pa sa mga senior citizens naton nga way bakunahan. So dapat dugay ni tani maginaduso mo nga dapat i-house to house gid ang pagbabakuna sa mga vulnerable kag mga senior citizens mga kaibigan. Kung nagkakaroon senior citizen nga daw halusong ka na makalakat, di ko na ito kag-start sa mga sityo to sa kumahan, malakat kay mo matravel ka taga pila kilometro, pagkadto sa Banwa, di mo lang kung may sakyan ka, kung ay ka pa sa lakyan or ining mga balatiano naton nga mga kauturan kag mga tigulang ni nga hindi na bala worth pa nga i-travel mo sa malayo nga lugar dalon pa to pila ka oras pang travel kag kadto sa vaccination area di ba budlay na kay base ko na takihon na sa balatian dra or mga tigulang naton nga naga kuan ni gasalakit ng mga tuhod sini kag kaugatan ko palakton mo tag 1 kilometro 2 kilometro. Di ba hindi na niya? Kapoy na, malakat, din lang ko sa bukid, din ko sa balaya. Due time na ni tawo, hindi man niya damo kung para ito sa Banwa. Pero kung nakatuwa din sila sa mga vaccinators, sa tagsaraton kay mga LGU, mas maayo pagid. Mas saturate gid siya. Ining mga ara sa mga maligwin nga mga sityo, sa mga rural areas, rural barangays, sa mga Banwa kag syudad, makabinan. Ugaling kiti, siling naton, kunhog doon pwede gid. Kunhog doon sa isa LGUs, siya nano pa kalayo sila sa sityo, malabot ina mga kaminan. Galing kiti, man ang atong vaccination drive, kung na tayo, sentro lang ta sa Banwa, sentro lang ta sa barangays, pero sa mga kahilitilitan nga mga lugar, nga may ito patutani, dapat nga gustong manupabakuna, galing may kabudlayan, sila ko pratikamente ni mga balatiano natin mga kauturan kag ining mga tigulang na naton nga mga kauturan. Nga mas pa kamaayo panlas nga din lang kami kaysa sa matravel kami malakat kami to. Tini mga tigulang na yun mga balatiano pasaano no pa na. Wala na ako ng balay sa nila ni ara sige sa dalan kag available ang salakyan. Ti iban nga dani sa mga malagyo nga lugar habal-habal pa sakyan mo. Kailan ako tigulang daw balatiano pasakyan mo sa habal-habal. Sa motor, klahulog pa na karon kuti dako pang resgo. Pukon ang mga vaccinators nga magkadto sa tagsag ka mga lugar, tagsag ka mga balay, house to house vaccination, mas maayo. No, kaya ni mga vaccinator, mga nurses naton dre, mga doctors naton dre, ni mga bakon pa bla, mga bakod pa, mga lamharon pa. Amo ning aton dapat nga mga himuon nga ma-vaccinator sa vaccination team nga ipadala sa mga sa mga maligwin nga lugar to kag magpatayon sing house to house campaign, house to house vaccination mga kaibigan. Kay sunod sa kay Secretary Carlo Nograles nga base ila impormasyon damo pa sing mga utod naton sa mga malagyo nga mga lugar nga gusto man tanan siling ko magpabakuna pero ti babudlay para sila mag-travel. Kung balita kada kag senior citizen ka karon malakat imo tag 5 kilometro. Tabok ka sa Suba saka ka sa Bungyod. Tabok ka to sa Taytayo nga gubaon antes ka makalabot sa proper barangay kag didto magpa-vaccine mga kepenan. Suno sa Malacanang nga ining house to house vaccination 2 man ka efektibo sa pag labot sang ato sini target nga number of vaccinees naton. So far pila pa man ka milyon ka Pilipino ang nabakunahan. Kung tanawon tagi dabi pila pa nato ligid ang data ipugasang Department of Health. 54 million, sobra 110,000 ang 110 million ang populasyon sa Pilipinas. Teko na iya sila 70%, pila? 100 million, 70 million, plus 10 million, abe.
70%, 7 million, 77 million aton si target nga 70% sa aton sini populasyon. Ti mga 54 pa lang, 50 plus million pa lang ang nabakunahan. Sa 54 million dala na diri gani ang manugsikan dose pa lang mo. So dako pa katama mga kaminan. Sumayo ni duso sa Malacañang kung ako na dapat ipilito na ang mga LGUs na ton, iduso gini sa Malacañang sa mga LGUs nga dapat magpatigang gini siyang house-to-house nga vaccination. Kaya kung tarawon tatod mas efektibo ini. Ang house-to-house nga vaccination. Kaya tikadamo naman to sa mga nakapabakuna na. Sa mga senior citizen kag mga vulnerable naton nga makaturan, amo ni kin amangin target. Sining duso karon nga house-to-house vaccination sang Malacañang mga kabinan, sa mga auto naton dali ka pamati subong sila pulian sa mga kaubahan, sa mga maligwin nga mga sityo, kag purok, siguro do malipay sining balita ni. Kay gusto man nila pabakuna apang bangod sa kabudlayan sa kadto sa mga vaccination center kay lagi o sila sa mga isaran, nagakamper ang aton sini nga aton sini nga objektibo nga sa mas madali nga tinion malabot ang aton sini nga herd immunity mga kamanan. Malabot bla. Tisubong way patakalabot. Damo pa sing way gani nga naka first dose. Damo pa sang naka-schedule para sa second dose. May mga fully vaccinated naman. May mga naka-booster naman makabinan. Pero damo pa siling ko bisan isa pa lang katuslok wala pa gani mga kabinan. Amo ni ang pahayag karon sa Malacañang as of January 14, 54,457,863 ka mga Pilipino have complete vaccination. Had completed vaccination mga kabinan. 70.6% sang target population. Sunod niya sa NTF, mga kabinan, National Task Force against COVID-19 mga kabinan. Muning ilang data naging pagwa as of January 13. Nga muna na ang nalabot. Sa sining data, 54 million magkabilang fully vaccinated. 58,510,560 ang first dose, while ang 4,403,780 ang na-booster shots na mga kibanan. Amo ng senaryo karon. So damo pagigapon sa mga utod naton nga wala pa mabakunahan. So ipursige itulod gid bla piliton gid, manduan gid, nga magpatayon sa house to house campaign ang tagsa kay mga LGUs i-sanction sang DILG ang mga local chief executives nga hindi kung ako nigaan ko sa memorandum ang tagsa kay mga LGUs from Malacañang to DILG to LGUs. Mandating sa tagsa kay mga LGUs nga magporma sang vaccination team nga magpatigayon sang house-to-house vaccination. Kaya at least kung may mga administrative order, kung hindi matuman sang tagsa kay mga LGUs nga magpatigayon sang house-to-house campaign, house-to-house vaccination, isanksyon At least may balasihan ang DLG nga mag-sanction sa aton nga mga local chief executives. Baka dula nagtuman sang order nga mag-create sang vaccination team nga magpatigayon sang house-to-house vaccination sa ila banwa or sa ila sininga syudad. Mga kabinan, para mawalaan ta ginabi. Kung ano gid ang diskartes ng tagsa kay LGUs. Kung may ara na sa official order
official nga mando, official direktiba, no? From the Department of Interior and Local Government sa sining pagkandak, pagpatigayon sa house to house nga pangbakuna mga kaibigan. Kay kasiling ko na kusati, ang pila ka mga LGUs, mga local chief executive, salig naman lang yan. Dili natin sa Banuawa, dili natin sa mga barangay, mga pangbakuna. Kasi ko may ara, ito ba ko ito na kalagyo, nga tamaran na, willing man magkanto, willing man magpabakuna, apabangod sing kabudlay, sa pag-travel para sa ila, kung balati ano na silang tigulang, tiyan mo na yung nagatulod silang, hindi na lang magpabakuna. Kay makapoy sa ila, mabudlay para sa ila, nga magkadto pa to sa ubos, magkadto pa sa barangay, magkadto pa sa banwa, para magpabakuna lang. Amo nang isa sa mga hindrance. Amo man ang rason ko nga, bisan mismo diri sa aton probinsya sa Negros Occidental, may pila pa ka mga local government units, nga manaubo pagyapon sa 50% sa ila sa target, 70% sa populasyon nila nga nabakunahan. Kaya mo na, may mga banwa, kag mga syudad nga may mga rural barangays, nga may mga sityo sila, may mga purok nga malagyo mismo gikan sa proper sang barangay. Pasmente ng mga nabukid naton nga mga kabaranggayan. Kadamo. From southern to northern. Like San Carlos, Calatrava, Escalante. Kadamo sila sa mga barangay na sa kabukiran. Sa southern part, Hinubaan, Sipalay, Kawayan, Ilog, Isabela, kadamo daw sa mga banwa naton nga may mga sityo na sila nga tuya sa mga malagyo nga party sing kabukiran. Mga kabinan nga sila naton willing patani mga lula kang lulo naton nga magpabakuna apang bangod sing kabudlay sa pag-travel sa ila, amuna nga wala na lang niya nagpabakuna pa. So bantayan taning duso sa Malacanang kon mahimo na into action. Kasi rin ko dapat nang may direktiba ini from DILG para mapuwersa, maduso, mapitik ang mga local government units sa pagkandak sa house-to-house vaccination, mga kabinan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakligan stock na alas 11 sa aga this time. Ang kuwanta report ni Bombo Ando Burgos sa patrol, ginpalili naton kamusta ang kuwansabong ang senaryo. Kasi naton siya dalon sa alert level number 3, 70% capacity sa mga pasero sa ato sa mga public utility vehicle. Ang syudad sa Bacolod, since kahapon pa, nagpaidalom sa COVID-19 alert level number 3. Ang probinsya sa Negros Oriental, effective man buwas. Alert level number 3 naman kita. Pero, ang kadamuon karon sa mga pasero, sa ato no public utility jeepney, diri sa Bacolod, ni mga round trips naton lang mga jeep, do punuan man gyapon. Bosingon, ara mas nagyapon sa full capacity. May mga reklamo pa gani. Nga sa una, ara lang sila sa 50% capacity. Tagpulo pesos ng ilang sukot sa minimum nga nga kilometer, distance of kilometers ang biyahe nila. Tisubong nagbalik ng 70%. Ang iba gani, 100% capacity na, pulo gyapong pesos sa ilang sukot. Di ba? Nga supposed to be 750 lang na siya or 8 pesos, sabi. Kaya kita sinsilyo. Amo na sa mga senaryo. Si Bombo Ando Burgos, ara sa downtown area, nagpanglili ito, nagpanglantaw ito sa mga round trip na ito ng mga jeepney. Kung kamustang sa kanay, 100% gyapon ang butaay sa pasero sa mga jeepney na ito. Particularmente halin sa downtown, kadto sa northern portion sa atong probinsya, sa atong syudad, pakadto sa southern portion sa atong syudad, pakadto sa mga kabarangay like Alihis, Bansilingan,
Vista Alegre, Handumanan, Pahanukoy, Granada, Barangay Alangilan. Nabuta ay mo kuno gyapon halin sa ila tagsa ka mga terminal. Ibalaon tabi aray si Bomboado Burgos live report gikan sa patrol sa downtown area naton. Bombo Andro, patrol, come in. Bombo Dennis live kita diri sa may dalan Gatoslao, no? Which is kita diri sa may downtown area Bombo Dennis. Which is nga isa ini sa may pinakamasako man bing bahin sa syudad. Kagaga sentro gid sa nga ni Bombo Dennis sa commercial bala, no? Kay makita diri naton subong ang mga pagpakadto pakari sa mga pribado kag di pasero nga salakyan. Kay subong adlaw Bombo Dennis, no? Ato ning unang adlaw, no? Nga ginbalik kita diri sa alert level 3 nga status, no? Ang syudad sa Bacolod ginbalik sa alert level 3 kay because nga ang pagsapa sa kaso sa COVID-19 doon din nato ni Bombo Dennis dali-dali man bi pugong, no? Kay because nga guging kibot naman kita sa nagligay ng mga inadlaw may pila ka mga kaso naman katod nga nabaton, no? Nga mga sabahin sa nga Department of Health Region 6 Bombo Dennis. So subong adlaw, no, Sabado nang alert level 3 nagkikita subong. Ti makita diri nato ng sitwasyon diri sa may downtown area sa may Dalangat Osla Bombo Dennis. Makita diri nato subong nga duka sako binapakadto pa kari sa mga makuturan, especially mga nagapamakal bala, no, nga nagapaninda diri Bombo Dennis. Kay diri mismo sa may Central Market, no, kabalo kita Bombo Dennis kay do isa man ini sa mga madako mga merkado diri sa syudad sa Bacolod nga masabi naton Bombo Dennis nga ginaano gid, no, nga ginapadulungan sa atong mga makuturan, especially diri sa syudad sa Bacolod. Subong nga udton diri naton Bombo Dennis makit-an ginili diri naton ang pila diri ka mga paradahan, no, sa mga di pampasero nga salakyan kung kamusta ni Bombo Dennis ang ilang number sa mga pasero, no, kung ang capacity bala Bombo Dennis sa mga jeepneys, no, especially sa may pila diri ka mga paradahan diri subong, no, kung ruta diri Bombo Dennis nga ari diri subong sa aton area sa ginatindugan diri naton kay ari diri Bombo Dennis ang shopping La Libertad. Okay. Kag ang Alihes Central Market kag sa likod nakon subong ang Mansilingan Central Market Bombo Dennis, no, may ato pagali sa Piak, no, may Fortune Town Central Market man nga mga ruta. So subong Bombo Dennis tinaga sinundan ay malang diri naton nga mga jeep, no, makita diri naton subong ang madamo-damo pasero subong sa amuni nga mga oras kay kabalo kita sa amuni nga oras Bombo Dennis. Rush hour man jeep subong, po no, nagalin sa likod mo. Correct Bombo Dennis, may bago lang dito halin, may pila na ka jeep nga naglabay diri sa aton, especially sa may Mansilingan nga ruta ni Bombo Dennis. Ang ilan diri nga ang ilan din nga paradahan diri, no, mismo sa tubang sa isa diri ka mall, no, diri mismo sa may Dalangat Osla. Diri Bombo Dennis may pila na ka mga jeep, diri do may tatlo na ka jeep nga naglabay diri sa aton nga kapuno na sa pasero. So subong tiyari naman, no, may duha pa ka jeep nga nagasunod. Kumadro, kag ginamatamat man Bombo Dennis. Yes Bombo Dennis. Magsiling ka puno 100% capacity. 100% Bombo Dennis. Okay. Kaya aton diri nga ang diri sa may front seat may kabalo kita nga isa makasakay, no. So once ganing isa ka area nga sa alert level 3, so 70% capacity Bombo Dennis ang posible mapasakay sa di pasero nga salakyan, no, kung ara ka sa alert level 3 nga status. But rin naton obserbati may mga complaints kita nga nabaton o kung may mga reklamo man kita nga gakabatian Bombo Dennis, especially sa number sa pasero sa isa ka di papasero nga salakyan nga punanay kuno subong, no. Gina-check diri naton, ginalili diri naton Bombo Dennis kung kamusta ni ang ilang pagpatigayon man kung gatuman gid man bala, no. Sang 70% capacity ang ini nga mga pasahero nga di papasero nga mga salakyan. So try naton bala Bombo Dennis pamangkot subong nga aga sa driver or dispatcher. Yes Bombo Dennis. Sila ka sa driver or dispatcher, abe? Kasi kita rin, no? Doon na lang yung dispatcher nato, no? Doon na nag-use ako Bombo Dennis. Sa driver, na? Pwede dapat, kumadro, dapat mismo ang driver observe man ang tawag nga 70% capacity. Ara kita subong sa alert level number 3. Wag dapat ang aton LGUs, di ba may
may task force Disiplina. Disiplina. Nga dapat Yes. amo ni ang isa sa ara man dato task force disiplina ang City Legal Office naton dapat magwa ni sila maglibot ni sila og kagabantayan ini mga paradahan sa aton mga jeepney nga dapat implement gid ang 70% capacity. Kag i-advise sa mga driver o advise sa sining mga dispatcher nga dapat magsiling 70% in capacity lang at ang sa naton ka mga jeep 70 lang, no? Hindi nila pag full park like abi mo doon jeep sa likod mo subong. Kung ang full capacity na sa likod 20 pasero pulo-pulo. Dapat magsiling ka 70%, pito-pito lang. Kag isa lang sa front seat nga mapungko. In total, dapat 15 lang pasero, ika-16 sa driver bumwandro. Yes, correct. Yes, tayo kung tennis. Subong. Mga salakyan subong, no? Kung karoon ka mga jeep subong na nalibong tennis na may van ka nagalakat na sa buhay pa din na puno, no? Especially sa may aligid sa bahin. Dito subong sa may mansilingan, dito sa ato na taman subong dito sinugan diri naton. Ato man ni subong si karon diri mong tennis. Kung kamusta diri ang ilang pagkuha sa pasahero bala? Kung kamusta gapon ang presyo sa plate bala, no? We know naman nga pandemic may pila ka best saan mag price hike, no? Ang aton nga gatong subong, no? Gina-check na naton nga ang presyo anay subong sa gatong may ma-diferensyahan man sa aton nga mga drivers ang pila man ka beses nga pag-roll back na sini nga gatong subong puputenis. But this time do lang experience kita sa nga pag-roll back, you know? O kung doon na ganubo-nubo man subong puputenis ang presyo anay sa gatong. Unlike sa mga nagliligan, pag itong mga binulan sa 2021, Bobo Dennis, doon experience ang ginatong na grabe, ginapagtaka sa presyo ng gatong. Pag taon rin natin, check rin natin na makakuha kita blasang pahayag kung ano ni kila subong rin nga pamalakad. Dari Bobo Dennis, welcome sa pagkuha sa pasahero dari sa barangay o sa ruta nga Mansilingan. Sir, good morning. Sir, may gaga. Kamusta subong ang pasahero? Tamo ba? Nakalaka. Nakalaka. Di pala subong plate, sir? Pulo na lang. O, so, tumugod, Mansilingan, padulong. Diri sa Mansilingan. Mansilingan ang Porto Pulo. Mansilingan ang Kapal 12. 12. Kapal silang sa Masurprodo. Pwede di awang driver, tungo sa Transanti. Pila subong ang capacity sa jeep nyo? Ito na lang. Pito na lang. Okay. Sir, nag-instruction na ka mga pito na lang. Sige, mga pito ng sa amon. Sige, pati naman ang lahat. Okay. Pero sa nagligat po, nanay ka mo? Uy, manong mong yapon. Pag Transanti kinihin ko ang amon na buyer, hindi mo na akong 20%. Okay. Ano ganito pangalan natin, sir? Donyo Perez Jr. Ay, sir? Donyo Perez Jr. Donyo? Okay. Sila ka nakatuwig bilang dispatcher man? Okay, doon silingan. Driver ka sa Mansilingan. Tingin mo ka dyan Uway ko na yun. Oo, yan na ito. Ikaw lang yung bantay. So, balik pila ka mo rin subong ka unit, sir, nga present. Itong silingan ako. Sobra silingan. Subay mo sa dito. Sila? 200. 200 man. So, kamusta ang reaksyon sa mga driver? Subong kay because nga in-alert level 3 kita. So, naglubok na sa 70% capacity na nagyapon. Yung driver subong kasi mo nga pinagsahan sa 400, 500, subong 250. Wata-wata sa pangabuhi na ako. Itong mo sa tuwaligat, pinatag sa lakyan, natigas sa lakyan, wala kang dapat sa driver. Amo na galing ang pagkikaso ang driver sa gyatan pa sa driver. Kasi yung 500, yung 400 ang tani. Abot mo ang driver, makabawas, masagilan nga. Subong makabawi-bawi, mas la, sir? Hindi kapon. Kailan nila sa jeep? Kailangan adlaw subong ma-estimate mo makilala na adlaw. Sa yan, rate ako na, 400 ako na. Pasalamatan na. Oo, salamatan na, kasi umano mga kalakata mo. Gadaway na mo. Mga pilagin, sir, ka po siya. So, ang binta, sir, ang possible. Kaya nga doon nag-uwi. Ako bilang tama. Mga 5%. Mga 5%. Pero sa una, sir, before ang COVID, maka-sobra 500 man. Wala siyang COVID, so na yung bagay sa mga nagpapagin. Nakapatama, kilo ang nakit ka mo na perdiya sa buong. Hindi masigante ka sa buong. Wala na mo. Why da klase? Why na ito nga sinabi. Hindi pa tawag sa December, wala mo. Bumandro? Yes, Bobo Dennis. Ako tabi si Sir kung pilang boundary nila sa jeep nga ginabiyahe na daw, downtown Mansilingan. Boundary sir? 500. 500? Sa kadlaw? Oo. Sabi na. Pero doon mo mga 800 man. 1.3. Sobrang lang 1.5 yan. Sa bulikintos lang. Sabi na. Bobo Dennis, ang maximum nila, subong niya nga doon minimum pala Bobo Dennis is 1,500 pesos.
imagine mo dahil po din, 500 pesos palang daan niya sa boundary. Ma-estimate nila 800 pesos for gasolina o sa gatong. Crudo. Mga lugit mo din, no? Doon mga iguay kitol, 1,500. Isang kadlaw, subong, ikutan ako na ito, tinidinis na makabawi-bawi, subong tiyon. Kahit because 70% na ginakapasiti dari sa mga di pasero nga salakyan, no? Kasi ka mag-akad, subong mo din, sa mga ruta, subong. Mapa-norte o kung mapasor naman din ka mga biyahe. Kaya mo din pong putenis nga lugid, no? Nagasunod din ang iban man sa 70% capacity rate, no? Sa ilan nga biyahe. Dari mong putenis subong sa may syudad sa Bacolod. Di makita na, subong putenis ang impact, no? Sa COVID-19. Especially ang pag balik sa aton sa IATF kamang ginadong kita mong putenis alert level 3 status because of this COVID-19 mong putenis. Okay, so as you mentioned, na gina-observe man nila, gina-implement nila ang 70% capacity po kagi nabong bandro sa lutong jeepney. Kita do punuan gito mo daway to way to ya masiling pagpasaka ba bota ay pagbota kilid ka kilid larga daw gito 70% ha. Ang wala gani po Putelis pala no kay siyempre kung hindi mo yung pagbisitahan, hindi mo yung paglilion, hindi mo kita makitaan mo Putelis mo no. Mas mahigit na to nga mali mo dire kung ano kita di ka matuod ng nambal nila. Kaya ibang rin sa ito po Putelis nga nagado may mga complaints pa regarding dire sa biyahe na capacity pala sa pasero but ang presuada sa places po di ako na no. So nagduble o kontriple ang pagsaka ng plate. Diskan nga limited tuod ang number ng pasero sa mga di pa pasero nga salakyan. Kay na to example na to no. Gaano man sa Putelis subong dito hingagawa man sila be nga hindi man sila madali-dali padakpan rin sa mga otoridad no kasi nga may mga paglapas man sila sa guidelines sa alert level 3 area po Putelis. Tapos sinigubla bombardo kita ko dapat aton nga task force disiplina aton nga bitaw ang aton nga city legal office no may joint effort sa kalibuton ng mga pradahan sa aton sini nga mga jeepney especially Elendres downtown area nga dapat ma-implement kinatawag nga 70% capacity bombardo kati akon amon senaryo karon nagapakita lang wa ito na ginatuman ang executive order ang mando sang ATF padulong sa lokal nga panguluhan nga dapat abulan na anay kiti ara kita sa alert level number 3 sang ligad to alert level 2 tati 70% magani no subong alert level 3 ta 70% magani dapat tumanon ta gini subong ang ginatawag nga 70% capacity kiti para manigyapon sa ato kiti why naman ta gani da si mga barrier sa salakyan why naman ta gani gina pasok sang face shield importante may face mask na nang ti amo na subong nga surge nga kaso sang COVID magsaga pa ta ginutok ro magsaga pa na inipingas na tabla shoulder to shoulder pa ang aton nga mga pasero sa mga public utility jeepney naton basi mag dito balaan basi kun ang magdoble o triple sa masunod nga may nadlaw ang kaso ta Bumbandro. Yes. Para kay bang bulan ito mo kinayang mabudlay subong nga sitwasyon sa aton. Basta kung amo na kaning lakat para subong kaibigan ni Pupulen sa tanaw nato dito halos siya sa aton so may mga paglapas man dino sa siniping mga guidelines sa when comes alert level 3 status so ang pag-istoryahan kaya kita sa sa atong Pupulen kung pantayan kit man dapat matutukan man dito kung do executive mo kaya because ang mga otoridad dito sa aton tanawon diri nato Pupulen sa presensya do wala gito ikamalok kita to sa Sabado bala Pupulen Sabado subong adlaw pero may iban ko nga opisina man din no nga magapantay man dire galing wala kita rin Pupulen ang pinadiri ka mga authorities no na dapat rin magatutok matali para matagaan rin Pupulen sa nagakaigog ng disiplina man no especially dire sa sila dire ka mga kaparadahan no sa public transport sa Pupulen so ano pa no do gasigi pa gyapon diri ang pag-abot sa pila ka mga papaserong salakyan nagalinya na pa diri Pupulen kandi kita pagbalik subong kasako no ang ato mga motoran do sa malipod nga pulong do hindi aware ang tanan no nga kita sa idalom sa alert level 3 status kaya nga aton nga cases sa COVID-19 sa Bacolod kun kada naman Pupulen kagindugin putong naman pasaka no nga muni nga rason nga kita subong sa muni nga level Pupulen.
Nanti mahinas ni ko dapat striktohon tananay, no? Kay para nagyapon sa atong tanan, no? Kay kung hindi ta magsunod sa mando, ang negatibong epekto, tanan makita mapiktuan. Kung sundon tang mando, kung ano man na resulta sini nga positibo, di ma-enjoy ta man ang mga positibong resulta, bumandro? Yes, ang bukid mo Budenes, kaya kita man nagyapon makabenepisyo kung tanaw lang nato, no? Kung ano plan nato mo Budenes, kung balik ko ng tubinato na nga sa ginagbay labing nga pamaagi sa gobyerno, no? Para makalo kita bala makabalik kita mo Budenes sa normal pag sinalayo nato, isa sa simple lang isa pagsundan, hindi nato niya mapatupan, no? So mo ina mabuday sa buong Budenes, kay kada isa sa ato hindi man mahambalan, di man naton di matudluan, no? Kay amo na biso buong sitwasyon nato, so nyari kita sa pandemic, damo excuses, damo mga rasunes sa kalisa sa ato. So kaya mo lang kinabong Budenes ang gobyerno nagapangita man siya mas epektibo nga pamaagi para kita no maluwas man be o kung bangin safe ka na isa sa aton sa sini nga sitwasyon no o kaya ang kabuling nga pandemic kung hindi kita mo Budenes pag pamati o kung nag-abide sa simple lang hindi nga mga layi o kung magsunod mo Budenes kita gyapon ni mga kompromiso no ang sitwasyon nato especially sa may pinakadako no. Kasi pabala po Budenes, domino effect na, alis na pinakadako at sa pinakanubo, affected na paubos niya po Budenes kung hindi kita magsunod, no? Sa mga pagsulundan, dari sa aton sa siyudad sa Bacolod. Yung sa naon na ito po Budenes, ang guidelines sa alert level 3 status, kung ikumpara natin po Budenes, so general community quarantine kita, no? O kung GCQ, kita po Budenes, equal na sa GCQ, na GCQ, tiyan mo na siyang may pinaka-halog man. Medyo halog-halog man siya ang guidelines o kung hindi kasi matanto kasi ito may pila pa mga indoor activities and outdoor activities na ginapahanugusan man, no? But may limit na capacity in and out ng Budenes. So, balikan ito natin sa una si MGCQ, ECQ. MGCQ, ECQ ng Budenes. So, ang ECQ muna sa pinakataas ng level. Ito mo, kita sa alert level 3. So, equal to general community quarantine. Ang muna nga sa isang level mo din. So, hindi lang sa jeepney naton, hindi lang naton sa mga round trip naton. Kundi sa ato mga tricycle, madamo kita sa mga tricycle nga biyahe sa mga kabaranggayan naton. Kung sa kanila mga tricycle tani, bumbandro ba, sigod full pack man ang pasahero mo. Ha? Kag silingko ang tricycle ta subong daw kuan man, lipakon kagahon or gabi. Ang support sini daw taxi man bumbandro mo. Abo kay kani, no? Tikali pala po Budenes, salamat kita balang iban man be, kaya arakin man, no? Pero iban, pero hindi man kanaman diri sa aton. Kasi naman ka mga tricycle, tagtatlo capacity sa nga makasakay sa ila. Pero may aragi kay Iban po Budenes, kung hindi may makitay, kung hindi may manakpan. Yes, po Budenes, kasi kung anay man no? Pamay man sa ato, dari ka mga dipasero kasalakyan sa buong, especially pag itong gabi, no? Mga rush hour, bala po Budenes, pagtupa sa kalasing ko sa kapon, o kung nagpatro sa kapon, bakit andra na ito mo Budenes kung ano ni kadabo, no? Ang makasakay. Kasi sa kalipasero, kasalakyan, kakay sa siling mga jeepney po Budenes. Correct, Kati, sakto ng ban mo during rush hour, inong puli. Ang mga driver, tiniga panginyadi man mo, hingagaw man kay lahi pa kung mga biyahin labong bandro, downtown man silingan. Hingagawan na rush hour para magkabalik pa sila, makihagaw pa na kuha man sa pasero, kay kung malaalan sila, pagbalik mo, laalan chimpo mo, kay mga pudyuton ng pasero sa downtown, mo na ko siya nga, bala na. Kasi sa karon ka trip, basta buta, si makabawi, bumwandro? Yes, correct it. Yung takto gini na. So, kahit kung sodan po Budenes, maintindihan naman ang ilang sitwasyon. Kasi lang makabulan lahat hinaman ang biyahe nila. Subong naging nalis na dyan nagkalo-galo po Budenes kay ginpasakas ng barriers diri bala, no? So nakikita diri mga jeepneys na may mga barriers. Kasi nakumanig pasalamat sa atong mga driver subong po Budenes. So kay ang barriers sudahan mabala mo gidyang ang limit mo, no? Ang capacity ng isa ka jeep basta may isa ka barrier, isa ka jeep Makita mo gid kaga babasyagan nila mo Budenes ang paghina bala sa sabi no kung sa place say kung Budenes because nga ang pasero yung talang gate man ang makasakay mo Budenes. Sige. Yes, po Budenes, no? So dito nga na, no? Especially sa may kailan, no? May pregnancy pa niya po Budenes nanungod sa vaccination, no?
sa Barangay Stepanes, pag-disita nato, mismo sa kay Dr. Chris Romon, ang Deputy Medical sa Emergency Operation Center, Bangbudenes, na may pila ka mga vaccine doses ito nga talana no, sa espesyalista mo nga barangay. Kaya sa menso mismo, Bangbudenes na nagpamulo sa mga sa pagpapuna. Sa pila ka mga residente dito sa Barangay Stepania, sa nagligad na Bangbudenes, may saman sila ka masobra isa ka linggo man ding vaccine doses ang administer dito sa nasiling nga barangay. Kaya alas na mo po din pero may paginabakunaan dito sa may Barangay Stepania. But because of that regular schedule sa vaccination every Saturday o sa Sabado nga adlaw, mo din ito na nabutan nila 75% capacity o kung na 75% no, nga mga fully vaccinated yung mga residente dito sa Barangay Stepania, mo din so na mismo sa kay Dr. Chris Romon, present ang tanan nga vaccine branch dito sa Barangay Stepania. Ang sinong gusto na magpabakuna, so pwede bumudinis sa subong from 9 a.m. to 6 p.m. ang ilaning vaccination rollout dito sa Barangay Stepania. Kaga para kay Dr. Victor Romon bumudinis. Sa mga wala pa napakunahan, dapat magpabakuna na kita. No? Kay ano, tuta na wala itong subungan sitwasyon bumudinis kung ano kabudlay. No? Kay because nga nagliwat naman ang atong status na kung posibilidad nga base paglawi ini. No? Kay because ang atong makoturan subong no mabudlay pa Bangbudenes i-introduce sa ila ang bakuna kaya because nga vaccination sa ila Bangbudenes lain ang pananawan nila. So mo dahil nga hindi natin mabasol ka sa isa but kung dapat mag-participate na kikita no? So mismo sa kay Dr. Chris Romon kung palangga mong imong syudad dapat pagpabakuna sa Bangbudenes. So Bangbudenes may payag rin sa aton ang Deputy Medical no, sa Executive o na Emergency Operation Center nga si Dr. Chris Romon. Check tabi na ang kuan ang surungon 1 gro. Bumukim no. Kaya timay man kung nakita nato sa pila naton ka mga barangay nga makita may pila kita ka barangay nga tis majority no sa ila pumulo nga willing naman po vaccine well and good no pero may pila pa ka mga barangay nga may mga pumulo pagid sila iya bombando nga daw hesitant pagid ya hindi pagid ya way pagid gana sakto nambal mo nga kon palangga mo imo sini banwa palangga mo barangay palangga mo yung pamilya palangga mo imo kigulingon magpabakuna kita bombandro. Yes, correct ito Bangbudenes kay wala man na dependehon mo no kung hindi kita magpabakuna kita ginapirte kaya ako Bangbudenes kasi kita magabalikin ting angulo basta unvaccinated kaya less yung mga privilege no kaga safety mo man no di ma-compromise sila yung mga safety mo Bangbudenes. Correct to na. Yes, correct kay because ang motora na to nga mga fully vaccinated tanan sila hindi mas mapos no mapos kaya sa pagwa mo o kung paglakad mo ba no kagang safety sa family mo especially kung ikaw nagtatrabaho bala wa sulod sa inyo panimalay kung hindi ka Bangbudenes sa fully vaccinated at affected kita mga kultura na to no mga kupol ba sa sulod balay no at risk ba lang ilang health Bangbudenes especially kung may mga comorbid sabi nga mga ibata ka sa kapupod sa sulod ng balay so isa ina sa mga risko na dapat nga ito mapangatumangon kung kita ang wala pa na bakunahan Bangbudenes. Kaga bumado takto na ano kasi naton damo pa sing mga utod naton kay like especially ang Bacolod is highly urbanized area no ang populasyon terribly kadako ti kag damo man kita diri sa mga residente nga nagatrabaho ti iba ni guro napabakuna naman kay tibalaan nila in due time, kailangan nila sa pagpakita sa trabaho, kailangan nila sa pagsulod sila trabaho, kailangan nila sa pagkatukon din, in due time mo ba batunon tabang hindi, maabot ang chimpoya nga kung unvaccinated, kaya ma-restrict din ang giho mo bumandro mo? Amo guys, isa kagad mong Bangbudenes, kay subok din, ma-experience na natin, mahalog-halog panglakat natin, kapag pinalayo natin is okay pa, no? Di na nato pagulaton yung Bangbudenes nga mag-hugot, nagid bala ang kung mag-istrikto, nagid Bangbudenes sa ato reading nga mga guidelines. Kaya subok din, kung tanaw nato, pila na kabulan, makita din nga doon nakaligwa-ligwa nga ato ni mga kauturan, especially mga business sector, dari Bangbudenes, kag mga sektor sa negosyo Bangbudenes, no? Alas na nga sektor dari sa aton, doon naka matamat naman Bangbudenes sa
patak bala sa ilalim ka mga nadula sa nagliligar ka mga tinuig. Kasi ko sa naka-experience kita sa pila ka mga lockdowns, pila ka mga community quarantine. Subong nagamat-amat ang kita, no? Bangon. So dapat sikte magkumpiyansa, no? Hindi na to pag take for granted na kita makapos sa atong sitwasyon subong, makagiyo na kita, o kung nakapagusto na kita bumutin. So halong kita, no? Dapat panilag-nila kita sa lakas sang tempo kung sang sitwasyon subong. Diba si mag-abot at yun nga budaya naman kita. Kaya kita maligapon mo budaya sa piyerde kung hindi kita magsunod mo, no? Kung hindi nila itong pagsundo ng mahapos ng mga instruction, kita maligapon ang materwisyo. No? Imbes nga okay na kita, balik naman kita sa square one mo budaya. Reketi, nag-alog-alog na kita gani, nagkinasadya na kita sa nga, nagligan nga bulan sa nga Disyembre. Ti subongo, balik na magita sa medyo got-ugot naman, bangod sa nga timbuok naman sa kaso, bumandro? Correct. Yes, bumulinis do sa pabalati ang bulan sa December, do bonus to sa aton. Do ginatudloan na kita to nga hindi na tamag pinagusto, no? Sa mo to at yun, agana na to dapat. Galing pagsulod sa nga 2022 bumulinis, ang nagsugata sa aton tag pila pa-digit sa cases sa COVID-19. Ito ang latest nga highest cases direktato, naglabot na sa 37,000 bumulinis. So, sa mismo ganit sa Okta Research, posibilidad pala bumulinis nga maka 70,000 per day, no? Hindi ina ko na bumulinis, imposible. Posible ina kung hindi ko tayo sunod sa tiningang mga guidelines bumulinis. Sige, pamatihan tabi si Dr. Sorongon na Bombo Andro. Yes. Subang kita nyo man, no? Very overwhelming yung isang suporta sa pumuluyo natin dito sa Barangay Estefania as far as our vaccination is concerned. So, damo nagapa-booster, damo nag-avail sa ilang second dose. Kag, kung makita mo naman dito nga portion, damo pa kita nagapa-first dose. So, ini, both silingon sini, nagresponde sila sa call sa aton nga mayor, sa aton nga vice mayor. Kag labi na ni Presidente Duterte, nga kung wala ka bakuna, hindi ka kasakay sa mga public transport. Kung wala ka bakuna, hindi ka kasulod sa ibang mga establishmento. So we're very happy nga ang mga pumuluyo nato, nakita nila kung ano ka epektibo magproteksyon sa COVID ang aton nga vaccine. So Doc, pila diri subong dose ang possible nga diri subong Doc? Ati isang ligan nga semana, sang nag-roll out kami di mga almost 1,700 ang amon na bakunahan. So sa amon ni kadamuon kag may nagapila pa sa kwa, most likely maigot naman gyapon ang amon nga target. Okay. But subong ti Doc, ano din present nga mga vaccine subong Doc? Tanang nga bakuna ari diri. Tanang nga klase nga bakuna except lang gid sang Sputnik. Tanang nga bakuna ari kita diri sa Barangay Estefania. Base sa inyo diri nga record Doc, may anong pinakadamong first dose kit? Ang pinakadamo di subong ang aton nga first dose nga nag-avail sa aton J&J. Then ginasundan sa mga naga-second dose and ang last amo na aton nga ma-avail sa booster dose. Okay, sige Doc, kami sa imo Doc sa atong mga kuturan subong kay do medyo nagnugi kita no? Nga do nagbago gid mga pagsulundan when it comes sa mga unvaccinated kay sa mga fully vaccinated Doc. Ate importante gid no sa mensahe ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor Elcid, magpabakuna imo nga gugma. So gani gina-enjoy ta gid ang tanang nga pumuluyo nga magpabakuna kag mag-obserbar gid permis ang minimum health protocol. Ikombinahon mong bakuna kag ang mask, bakuna kag hugas kamot, bakuna kag distancing, perfect nga pangbato kontra COVID-19. Okay. Bumulinis. Kaya mo kami ko ang report sa payag, kaya Dr. Soromo, no? Nanungkol bumulinis sa kinapatikahit subong vaccination rollout sa barangay Estefania, bumulinis. Bakuna mo, gugma ko. Correct yan. Dati dapat subong panahon, palanggaw sa gining bakuna yan. Hindi dapat palanggaw ng virus. Kaya kung ano matabo sa ato, bumulinis sa pierde, kita yan. Sige. Hindi fully vaccinated, bumulinis. Sige, Bomboandro, balikan na karon pila po hindi ka mga balita pa, Bomboandro. Yes, bumulinis, Doc. Ag-live rin sa Dalang Gatoslaw, Ilis Bobo France, Agro-Burgos, para sa Magsang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Tamo salamat, Bombo Andro Burgos. Ora, nakitaan nyo mga kabilan sa ato si Task Force Disciplina, sa ato si City Legal Office, sa ato syudad. Araw may pila ka mga public utility jeepney nga wala nagatuman karon sang 70% capacity sa idalom sang COVID alert level number 3 mga kabinan. Tugangan tani pinapakit yung mga balita at talakayan sa pagbalik siya pala tuntunan, Bombo Hanay Saudo.
Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Balik sa pagpalagad siya platutunan bombo na isang tos ng bayan na Community Center. Dito masulod na langkob. Labas kay mga nagapauna nga mga balita nasyonal. Ang Octar Sosyo nagpayag nga malapit na lang kung nato malabot ang peak nga sa number of COVID cases dariya sa Pungsod, Pilipinas. May tayo malabot na ng peak ha? Para magpanubo na kita, no? Us-us lang, us-us, magpadalom na atong sininga kaso. Aray, News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! Quick news! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSN, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Enero 15, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Interagency Task Force sa iniklian na rin ang isolation at quarantine period para sa mga manggagawang ginapuan ng COVID-19 sa aviation sector. Ang Malacanang sumagot sa UN Special Reporter na iginiit na iginiit na inaksyonan na ng DOJ at ng NBI ang Bloody Sunday killings. Samantala yung parusa sa mga namimeke ng gamot, pagpabibigatin pa, multa at pagkakakulong, dobleng ipapataw ayon yan sa Intellectual Property Office. Trinato, no? May mga positibo naman si COVID-19, maaari nang maka-avail ng sickness benefits ayon sa SSS. Sa atin pong police report, ina at 3 taong gulang na anak patay sa pamamaril ng asawang pulis sa Catanduanes. Itong suspect na sawirin matapos na magbaril sa sarili.
Sa international news naman, ang US nagbabala sa binabalak ng Russia na false flag operation sa Ukraine. Sa atin pong sports balita, itong head coach ng Washington Wizards sumama na rin sa kay NBA star Bradley Beal na isinailalim sa quarantine. Ang Los Angeles Lakers big man si Anthony Davis inaasahang babalik na sa game bago matapos ang buwan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iniklian na rin ng itong isolation at quarantine period para sa mga manggagawa na dinapuan po ng COVID-19 mula sa aviation sector. Sa bisa po ng Resolution number 157, inaprubahan ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ang pagpapaikli sa 5 araw itong isolation period para sa mga fully vaccinated at nabakunahan na booster dose o nabakunahan po ng booster dose na mga aviation personnel na tinamaan pa rin ng naturang sakit, habang tatanggalin na rin itong quarantine requirement para sa mga fully vaccinated at boosted aviation personnel na asymptomatic close contacts ng mga COVID-19 cases. Sa cloud dito yung mga airline personnel, ang ground handlers, maging yung mga maintenance providers, airport security, air traffic controller, maging itong airport workers at iba pang aviation-related personnel. Base sa naturang resolusyon, dapat na matiyak na itong aviation sector na nasusunod ang kinakailangang ventilation at itong lahat ng aviation staff ay kailangan na magsuot ng personal protective equipment sa lahat ng oras. Samantala, inatasan na rin po ng Department of Transportation at ang attached agencies nito na tukuyin ang mga kaukulang accountable group na magdedesisyon para sa pagpapaikli ng isolation at quarantine. Naatasan din ang ahensya na i-monitor at siyasatin ang implementasyon, yung pagpapatupad sa aviation industry at sa kopya ng kanilang reports sa Department of Health Epidemiology Bureau para sa assessment ng kanilang COVID-19 cases, maging yung mga clusters, mga vaccination status. Subalit paalala ng Interagency Task Force na nanatiling marami pa rin ang mga otoridad itong pag-revoke o pag-modify sa ibinigay na privilege sa aviation industry hinggil pa rin sa panuntunan sa pinaikling quarantine at isolation. May mga barangay na raw sa bansa ang nakapagsumiti na ng pangalan ng mga hindi pa bakunado sa kanilang nasasakupang lugar. Ayon kay Department of Interior and Local Government Undersecretary for Barangay Affairs, Martin Dino, karamihan daw sa mga nakapagsumiti na ay ang mga maliliit na barangay. Anya, ang deadline naman daw ay hanggang pa sa katapusan or matapos na nila ang listahan. Pero ang mga malalaking barangay ay posibleng ang deadline nila ay hanggang sa katapusan pa ng buwan ng Enero. Isa raw sa mga rason ng pagkuha ng mga pangalan ay para malaman kung gaano pa karami ang mga bakuna na ilalaan ng pamahalaan sa kada barangay. Sa National Capital Region, sinabi ni Undersecretary Dino na papalo pa sa 30% ang hindi pa bakunado mula sa 1,710 na mga barangay sa Metro Manila. Ang Malacanang mayroon na pong sagot dito sa UN Special Rapporteur. Iginit na inaksyonan na itong DOJ at NBI, itong Bloody Sunday killings. At nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, binigyan din ng Malacanang na hindi pinabayaan bagkos ay inaksyonan na ng Department of Justice at ng National Bureau of Investigation ang tinaguriang Bloody Sunday, kung saan ay napatay ang 5 mga aktivista na sina Emmanuel Asuncion, Mark Bacasno, Melvin Dasigaw, Ana Maris Lemita Evangelista at Ariel Evangelista noong nakaraang March itong 2021. At ito ay sa harap na rin ng naging pahayag ng United Nations Special Rapporteur na wala pang malinaw na tugon ang Duterte administration kaugnay sa kahilingan ng UN Rapporteurs para sa impormasyon ng pagpatay nga sa 5 human rights
activist noong March 2021. At sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na nagsagawa na ng malalimang investigasyon ng Department of Justice at NBI kaugnay sa mga naturang pagpatay. At ito nga ay nangyari noong magkakasunod na raid at itinagurian pa itong Bloody Sunday. At sinabi pa ni Secretary Nograles na katunayan nakapaghain na ang NBI ng 5 murder complaints laban sa 17 pulis sa naturang Bloody Sunday killings. At ayon pa kay Nograles, hintayin na lamang yung magiging resolution dito ng Department of Justice na siyang magtitingin kung may probable cause sa naturang mga kaso na isinampa laban sa 17 mga pulis. Pakinggan natin yung bahagi ng tugon ng Malacanang sa grupo ng UN Special Rapporteurs. Nagpalabas na po ng statement ang ating Department of Justice, no? And DOJ in its statement, by the way, the DOJ is the chair agency ng Admin Order number 35, series of 2012. Ito po yung ating Interagency Committee on Extralegal Killings, Enforced Disappearances, Torture, and other grave violations of the right to life, liberty, and security of persons. No? So yung updates po ng DOJ tungkol dyan relative to the case of Mr. Asuncion, ito po si Emmanuel Manny Asuncion. Ang Special Investigation Team ng AO35 has already filed a complaint against erring police officers and personnel before the City Prosecutor of Dasmariñas City, Cavite. Relative to the case of Mr. Bacasno and Dagsinaw, yung Special Investigation Team has been directed, no, since last month pa, to undertake the filing of appropriate complaint relative to the death of Mr. Dagsinaw, while case build-up relative to the death of Mr. Bacasno is continuing until all relevant and necessary evidence has been gathered. Doon naman po relative to the case of spouses Evangelista, the same Special Investigation Team has concluded a final report with the recommendations for the filing of a complaint for murder against 17 PNP officers and personnel. The DOJ would also like to thank the NBI, ang National Bureau of Investigation, for their assistance and diligence sa investigation at case build-up para sa mga kaso na ito. And the assurance of the DOJ that our internal accountability mechanisms are working. Yan yung bahagi ng tugon ng Malacanang kaugnay sa naging pahayag ng UN na kanilang ikinalulungkot na walang substantive response ang naisusumite pa ng gobyerno ng Pilipinas kaugnay sa aligasyon ng extrajudicial killings. At yun nga, pero ngayon ay tumugon naman ang Malacanang na may inaksyon na ang naturang mga kaso ng DOJ at ng NBI. Siguro ay hindi pa nila naisusumite informal yung mga naturang gusto siguro ng UN rapporteurs documented sila, ay bibigyan din ng copy furnish sila ng naturang developments ng mga investigasyon. Bombo Geraldo. Oo, actually Bombo Raymond, mayroon na rin yung mga naunang mga PNP personnel na nasampahan ng kaso at mayroon na nga yung mayroon ng hatol na mga pulis na involved dito sa mga pagpatay dati dyan, yung tinatawag na extrajudicial killings. At ito kasi, 17 yung involved na PNP personnel at marami-rami rin yung mga napatay. So siguro, mayroon talagang time din para investigahan itong mga to, Bombo Raymond, kaya medyo matagal din yung investigasyon. Pero ang sinasabi nga ng Pilipinas ay gumagana pa rin naman yung justice system dito sa Pilipinas kaugnay dito sa mga kaso ng patayan na yun, Bombo Raymond. That's right. At ito kayong iginigit lagi ng Malacanang na walang karapatan ang sino mang international body na panghimasukan yung internal affairs ng ating gobyerno, lalo na doon sa ating pamamalakad o judicial system. Dahil tama ka dyan, gumagana yung ating justice system at katunayan ay merong naihain na mga reklamo sa ating mga korte at may mga hukom o mga judges na dumidinig dito. So hindi naman daw
katulad sa ibang bansa na talagang wala nang law and order, wala nang justice system, at wala nang talagang umiiral na kumbaga batas. Dito sa Pilipinas, patunay daw na may gumagana dahil may nakakasuhan, may nakakulong, at may nako-convict. Yun ang posisyon ng Malacanang. So tingnan natin, dahil tama ka dyan, yung mga kaso na ito ay magkakahiwalay. Meron sa Cavite, basta sa Laguna, sa Quezon, so sa Calabarzon area nangyari yung simultaneous rage. At hindi naman pwede na yung pumatay, halimbawa sa itong kay Mac Bacasno, yun din yung kumbaga pumatay o kakasuhan doon sa Bayan Cavite coordinator na si Manny Asuncion. So magkakaiba na kaso, Bombo Gerald. At sa kaasahan, pag sa Pilipinas kasi, Bombo Raymond, sa pagdinig ng mga kaso na ganyan, medyo matagal-tagal, Bombo Raymond, ano yung proseso ng ating batas bago mahatulan yung mga suspect dito sa mga krimen na ganyan, Bombo Raymond? That's right. Kung controversial at talagang nilutukan, well, kinakaya naman na mga 2 years. Meron ng conviction o kaya meron ng promulgation. Pero pagka yung mga ordinaryo na mga kaso na hindi na talaga natutukan ng media, talagang abuti ng dekada pa bago magkaroon ng promulgation, dahil nga ang daming mga due process siyempre na ibibigay both sides, yung mga motion for reconsideration, etc. na mga kumbaga mga appeal para kumbaga delaying tactics din, lalo na kapag may kaya, mayaman yung akusado, Bombo Gerald. So kahit siguro hindi naman na i-copy furnish itong UN rapporteur na to, Bombo Raymond, malinaw naman dito sa pagsasampa ng NBI ng kaso dyan sa DOJ na mayroon talagang gumagalaw talaga yung mga kaso, ano, Bombo Raymond? At talagang hindi lang kumbaga laro-laro na investigasyon yung nangyari. Dahil mabigat murder. Yung hindi lang homicide, yung nangyari. So ibig sabihin, nakita ng NBI na merong kumbaga probable cause para sa sampahan ng murder, at ibig sabihin pag murder ay sinadya na patayin lang, at hindi circumstantial o aksidente o talagang napatay lang sa regular na operasyon. So talagang murder. So pinatay talaga. Batay sa kaso na inihain ng NBI sa naturang biktima ng Bloody Sunday killings, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, yung gustong mga magpasaway dyan, bibigyan lamang daw ng warning ang mga commuters o yung mga mananakay na hindi pa bakunado laban sa COVID-19 sa unang linggo ng pagpapatupad ng no vaccination, no ride policy sa National Capital Region. Ayon po yan sa Philippine National Police Highway Patrol Group o itong tinatawag na PNP-HPG. Paliwanag naman ni PNP-HPG NCR Chief Police Lieutenant Colonel Joel Mendoza, hindi bibigyan ang mga ito ng citation ticket o pagbumultahin sa unang linggo. Subalit paglilinaw niya na hindi pa rin pasasakayin ang mga hindi pa bakunado sa mga pampublikong transportasyon, sa halip ay papabalikin o pauuwin na lamang ang mga ito. Matatandaan na inilabas sa itong Department Order number 2022-001 ng Department of Transportation noong Enero 11 ngayong taon na naglilimita sa access sa public transportation sa National Capital Region, kung saan tanging ang mga fully vaccinated individuals lamang ang papayagang makasakay sa ilalim po ng umiiral na Alert Level 3 status. Ang PNP Highway Patrol Group ang siyang magsisita rin sa mga mananakay sa mga pampublikong sasakyan at nakatoka para suriin ang kanilang vaccine card. Paalala ni Mendoza para sa mga sasakay sa mga public transportation na magpresenta ng digital o Vax card, gayon din ang kanilang mga valid IDs. Nagpositibo naman si COVID-19 ang nasa 1,100 health workers ng Philippine General Hospital sa loob lamang ng 2 linggo sa gitna yan ng nararanasang surge ng COVID-19 infections. Ayon kay PGH spokesperson Jonas Del Rosario, kasalukuyang nasa 314 ang mga naka-admit na mga pasyenteng dinamuan o dinapuan ng COVID-19, kung saan lagpas na ito sa 300 bed capacity ng naturang ospital para sa mga COVID-19
COVID-19 patients. Anya, ang kakapusan sa manpower ang isa sa mga dahilan sa limitadong COVID-19 response ng PGH. Nasa 100 kasi na mga fully vaccinated na healthcare workers ang nagpositibo sa COVID-19 ngayong linggo lamang yan. Ayon kay Dr. Del Rosario, kasalukuyang 10 araw pa ang isolation ng mga healthcare workers na nagpositibo sa COVID-19 dahil nakatakda pa lamang na i-adapt ng paggamutan ng bagong pinaikling isolation period na itinakda ng Department of Health. Bagamat may mga nakabalik na anya na mahigit 70 ng mga healthcare workers matapos ngang paikliin ang quarantine para sa mga walang sintomas. Kinansila na rin ng PGH ang kanilang elective procedures maliban sa mga nangangailangan ng emergency treatment gaya ng sa appendicitis, trauma at iba pang mga life-threatening cases. Umigit kumulang 700 naman itong mga health care workers na itong tinamaan ng COVID-19 sa gitna ng surge ng hawaan ng virus. Ayon kay Alliance of Health Workers President Robert Mendoza na mas mataas ito kumpara sa datos ng Department of Health na 6,000 COVID infections sa sektor po ng health workers. Kaugnay nito, umapila po si Mendoza sa pamahalaan na magsagawa ng mass hiring ng mga health workers, doblehin ang kanilang sahod at bigyan sila ng regular na plantilla positions para matugunan ang kakapusan po ng manggagawa sa healthcare system ng bansa. Hinimok din niya ang mga otoridad na magpamahagi po ng pantay na benepisyo para sa lahat ng mga healthcare workers at hindi lamang base sa kung sila ay nasa mataas, katamtaman o mababang panganib ng deadly virus. Sa iba pang mga balita, ang parusa naman sa mga namimeke ng gamot, pabibigatin pa. Multa at pagkakakulong naman, doble ang ipapataw ayon sa Intellectual Property Office. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Isinusulong ni Ruel Barba, Director General ng Intellectual Property Office of the Philippines, na higpitan pa ang ipinapataw na parusa para sa mga namimeke ng iba't ibang produkto. Ang hakbang na ito ay kasunod na rin ng dumaraming kaso ng pamimeke ng gamot. Ayon kay Barba, dapat doble o triple pa ang ipapataw na parusa para sa mga namimeke ng gamot dahil ito ay may kaugnayan sa buhay at kaligtasan. Nais niya na matalakay ito sa ilang pagpupulong kasama na ang mga kinatawan ng iba pang ahensya ng gobyerno upang mapalakas ang ipapatupad ng mga patakaran hinggil sa ganitong uri ng pamimeke. May mga pamimeke naman umano ng mga produkto na hindi gaanong nakakaapekto sa buhay ng tao, katulad na lamang ng mga peking sapatos at iba pang kagamitan. Pero ang issue tungkol sa mga peking gamot ay dapat umanong mas mabigat talagang parusa dahil ito ay makakaapekto sa buhay ng tao. May mga pagkakataon na niya na yung mga karaniwan na mga palatandaan ay hindi na halos nababatid ng mga gumagamit ng gamot, lalo na ang mga mahihirap at walang gaanong napag-aralan. Nais nito na sa lalong madaling panahon ay magkaroon ng mas matibay na batas na may papasa ang Kongreso, ngunit habang wala pa ang naturang patakaran, maaari naman daw gumawa ng hakbang ang Executive Department ng Pamahalaan upang mabigat na agad-agad ang may pataw na parusa sa mga nagbebenta at gayon din nagmamanufacture ng ganitong uri ng mga produkto na maaaring magdulot ng kapahamakan lalo na ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Bombo Dennis, Yes, meron Bombo talaga Gerald. meron yung mga pwesto talaga na hindi mo alam kung mga legitimate or legit or peke yung ibinebentang gamot dito sa Metro Manila lang. Marami dyan na Bombo Dennis, kagaya ng pagbebenta rin ng mga peking mga items, kaya nang sinasabi mo kanina na sapatos. Sino yung nagre-regulate pansamantala sa mga ito ngayon, Bombo Dennis? Actually, ang nagbabantay sa mga ganito, Bombo Gerald, maraming ahensya ng gobyerno. Pagka naharang dyan sa Bureau of Customs, ito yung Bureau of Customs at yung Philippine Ports Authority ay may mga kapangyarihan naman sila dyan. Pero pagka ito'y ibinibenta na, ang DTI naman ang siyang nakakasaklaw, Bombo Gerald. At yung Intellectual Property Enforcement Office ay pwede rin kumilos dito, Bombo Gerald. Lalo na kung ang mga produkto ay may ginagaya, may pinaggagayahang produkto na existing na. Alam mo, yung branded na products, gumawa ng bersyon, pero alam mo na wala yung mga palatandaan ng isang original na product. Ayun, pwedeng hiwalay na mag-file ng kaso yung may-ari ng legitimate product, Bombo Gerald.
Pero dito nga kasi pagka gamot ang pinag-uusapan, hindi po pwede na yung value lamang. Halimbawa, yung paracetamol, 10 piso o kaya mas mababa pa. Kasi kung yung common na patakaran dyan na Bombo Gerald, times ilang beses lamang, yun yung magiging kaparusahan. Kung mangangahulugan na ito ng buhay, hindi po pwede na yung presyo lamang ang tatapatan ng karampatang parusa o penalty, Bombo Gerald. Dapat doon may pagkakakulong umano, merong multa at lahat ng negosyo na connected doon sa namemeke o nagbebenta ng peking produkto ay yun, dapat na isara at hindi nabigyan pa ng tsansa na makabalik sa negosyo dahil ito ay questionable na agad yung mga produktong inilalabas ng isang tao, Bombo Gerald. Oo, tama yung sinabi mo kanina, may mga nasasabat sa BOC galing sa ibang bansa. Wala bang mga local manufacturers ng mga pekeng gamot pa, Bombo Dennis, na nasabat naman or itong na-raid ng ating mga otoridad, Bombo Dennis? Meron naman sa mga nakalipas na panahon at recently may mga inilabas nga na palatandaan ng mga peking paracetamol o may mga klase ng gamot na common nagkakaubusan nga ng supply doon sa ilang butika. Well, hindi naman daw totally kapos ang supply sa buong bansa. Pero may mga pwesto talaga na wala silang mailabas na produkto, Bombo Gerald. Kaya ito naman yung sinasamantala ng ilan, nasa bilao yung mga paracetamol products at yung kulay medyo kakaiba, Bombo Gerald. At mukhang gawa lang dyan sa likod bahay. Parang ganun, Bombo Gerald. So talagang hindi ito safe at yung ibang palatandaan, markings ng isang tunay na produkto ay hindi mo makikita sa kanila doon sa mga produktong binibenta, Bombo Gerald. Kaya napakadelikado. Lalo na kung iinom ka, ay umaasa kang gumaling, baka lalong lumala yung kondisyon. So paalala na rin siguro ito doon sa mga gustong makamura ng gamot, Bombo Dennis, dito sa mga peke, na umiwas sila dito sa mga murang gamot na Bombo Dennis dahil baka mapahamak pa sila, Bombo Dennis. Oo, pag too good to be true, malamang daw ay false, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Si National Defense Secretary Delfin Lorenzana naman, pinirmahan na ang Notice of Award para sa Philippine Navy Shore-Based Anti-Ship Missile Acquisition Project. Madetalye pa si Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ni Defense Secretary Delfin Lorenzana bilang head ng procuring entity na kanya nang pinirmahan ang Notice of Award for the Philippine Navy Shore-Based Anti-Ship Missile Acquisition Project. Ayon kay Secretary Lorenzana, ang nasabing proyekto ay na-conceptualize noong taong 2017 at inaprubahan ng Office of the President para mapabilang ito sa Horizon 2 Priority Projects noong 2020. Ang nasabing shore-based anti-missile ship project ay gawa ng BrahMos Aerospace Private Limited ng India na nagkakahalaga ng $375 million. Sinabi ni Lorenzana, nag-negotiate din ang Philippine government sa gobyerno ng India para mapasama sa delivery ang 3 batteries, training for operators and maintainers at mga necessary integrated logistics support package. Ang Coastal Defense Regiment ng Philippine Marines ang siyang hahawak at mag-operate nitong modern strategic defense capability ng AFP. Naniniwala ang kalihim na malaking booster ang dagdag na kagamitan ng Philippine Navy para maprotektahan ang teritoryo ng bansa. Ikinatuwa din ng pamunuan ng Philippine Navy at lalo na ang Philippine Marines sa dagdag na makabagong kagamitan. Una nang sinabi ng Philippine Navy na ang BrahMos missile ang siyang ideal weapon para sa kanilang shore-based anti-ship missile project. Ang BrahMos cruise missile ay maaring i-launch sa pamagitan ng barko, aircraft, submarine o sa kalupaan at may kakayahan na magdala ng warheads na may bigat na 200 hanggang 300 kilograms. Ang missile ay mayroong flight range hanggang 290 kilometers with supersonic speed. Ayon naman yan sa BrahMos. Bombo Ann? Yes, Bombo Yung pinadala mo dito ng mga pictures ng missile na yan na mismo yung bibilhin ng ating pamahalaan na Bombo Annalise, yung picture na pinapakita natin ngayon sa Facebook Live? Tama ka, yan ang mga larawan na kuha din from Secretary Delfin Lorenzana at yan yung mga anti-ship missile
na bibilhin ng gobyerno para sa Philippine Navy, lalo na sa Philippine Marine sa Bombo Gerald. Nasa Pilipinas na yan or yan lang yung picture na ipinamahagi ng ating pamahalaan para dito sa mga gustong makakita, Bombo Anali? Picture pa lamang yan, Bombo Gerald, at hindi pa yan gawa. So, yung pinirmahan is yung award ng Notice of Award para nga sa bibilhing nasabing Anti-Ship Missile Acquisition Project. So, inaasahan ang delivery niyan ay wala pa namang schedule, bagamat sa India gagawin ang mga nasabing missile, Bombo Gerald. Okay, Bombo An. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga gustong makalibre po ng antigen test, mayroong libreng random antigen test itong LRT1 at nagsimula na yan ngayong araw by reportang Star FM Manila. Sinimulan ngayong araw ng Light Rail Transit Line 1 ang pagbibigay ng libre at random na COVID antigen test sa mga pasahero nito. Ayos Department of Transportation, ang mga bibigyan lamang ng libreng testing ay ang magboboluntaryo na pasahero. Ang mga LRT testing site ay matatagpuan sa mga istasyon ng EDSA, Baclaran, Monumento at Carriedo. Ang mga magpopositibo sa antigen test ay hindi pa sasakayin ng tren, habang ang mga negatibo naman ay bibigyan ng libreng beep card. Nauna nang nagsimula ng free antigen test ang Light Rail Transit 2 o LRT2 sa Antipolo, Cubao at Recto Station. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Isang 3 taong gulang na mananak ang patay sa pamamaril ng asawang pulis doon sa Catanduanes, samantalang sospek nasa wirin matapos na magbaril sa sarili. May detalye pa ang Bombo Radio Legazpi. Patay sa insidente ng pamamaril ang asawang babae at 3 anyos na anak na lalaki ng isang pulis sa barangay Hawan, Ilaya, Vera, Catanduanes. Sospek sa krimen, mismo ang 25 anyos na pulis na nakadistino sa Catanduanes 2nd Provincial Mobile Force Company sa Police Intelligence Unit. Ayon kay Police Major Robert Kevin Caparoso, hepe ng Verac PNP, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi, patay rin ang sospek matapos na magbaril sa sarili. Lumalabas sa paunang investigasyon at batay na rin sa salaysay ng bayaw ng sospek. Narinig nito mula sa kabilang kwarto ang matinding pagtatalo ng dalawa kaninang madaling araw, ngunit minarapat na huwag nang makialam. Nagulat na lamang umano ito nang makarinig ng magkasunod na putok ng baril, kaya't agad na sinundan ng tunog. Dito na nakita ang dugo ang katawan ng tatlo, kung saan dead on the spot ang mag-asawa, habang itinakbo sana sa ospital ang bata, subalit binawian din ng buhay. Nakuha naman mula sa pinangyarihan ng krimen ang 2 basyo ng bala na pinaniniwalaang mula sa nanay at pulis. Batay sa investigasyon, karga ng nanay ang bata nang tumama ang bala sa ulo at likod nito na tumagos sa leeg patungo sa ulo ng 3 anyos na anak. Hindi pa malinaw sa ngayon ang pinagtalunan ng mag-asawa, habang nagpapatuloy pang masusing investigasyon sa insidente. Narinig niya yung pagtatalo, and then bigla na lang may pumutok na baril. Nakita na lang niya yung kapatid niya tumba na. Nano pa niya yung pamangkin niya. Tapos nadala pa yun sa ospital, pronounced dead on arrival. Yung lalaki po, suicide. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Rafaluzada nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagbabala ang Amerika sa binabalak na false flag operation ng Russia bilang dahilan upang salakayin ng Ukraine, ayon sa tagapagsalita ng Pentagon. Ayon kay Pentagon spokesman John Kirby, nakapag-preposisyonaan niya ang grupo ng operatives ng Russia para magsagawa ng tinatawag na false flag operation o isang operasyon na dinisenyo upang magmukhang isang pag-atake para sa kanila o sa mga individual na magpapanggap na isang Russian para makapasok sa Ukraine. Anya, ang naturang operatiba ay nasanay sa urban warfare at gumagamit ng mga explosives para magsagawa ng pagsabotahe laban sa mga pro-Russian rebels. Ayon naman sa Defense Ministry ng Ukraine, nakaparehong operasyon din ang inihahanda laban sa mga Russian troops na naka-station naman sa breakaway Transnistria region sa Moldova. Mariin naman na itinanggi ang mga paratang na ito ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov. Nito lamang din ang inakusahan ng Ukraine ng Russia na nasa likod ng malawakang cyber attacks sa mga official websites nito. Bombo Sports News.
Isinailalim na rin sa quarantine itong head coach ng Washington Wizards na si Wes Unseld Jr. dahil dito inanunsyo ng team na hindi na rin makakasama sa laro nila ang naturang coach kung saan haharapin nila bukas ang Portland Trail Blazers. Bago ito, una na rin ilagay sa health and safety protocols ang kanilang star guard na si Bradley Beal na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nakababalik sa game. Sa NBA pa rin, umaasa naman ang Los Angeles Lakers na makakabalik na rin sa team itong kanilang big man na si Anthony Davis bago matapos ang isang buwang ito or matapos itong buwan na ito dahil na rin sa injury sa kanyang kaliwang paa. Sa susunod na linggo ay muling sasailalim sa evaluation ng mga doktora si Davis. Sa ngayon, umabot na po sa 12 games na hindi nakalaro itong si Davis. Kumpiyansa ang Lakers na sa pagbabalik ni Davis ay makakatuwang siya ni LeBron James upang muling mapalakas ang koponan para makahabol sa playoff spots. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Inyo naman tayo makabina News Center sa atos nga Bombo Network News. Mga nagapahuna, mga labas nga mga balita nasyonal kaga balita gikan sa luwas nga pungsod mga kabinan. Sa pagpabalik sa inyo pala tutunan Bombo na isog to, balikan taman pila pagid nga mga balita tipon sa aton sila nga mga reporter mga kabinan. Special maintaining record karon sa aton sila ni Negros rin ako na Police Provincial Police Regional Office 6 na sa bahin sa mga nagbayular kada moon sa mga naglapas ang Kamalikan Band sa bugos iyang Western Visayas. Kaya diri sa probinsya ati wapat na kaiban nga mga probinsya sa Western Visayas pila man ang kaladakpan makabinan may ada karon sa pagpakigangot si Bombo Grizzly sa ato sining PIO sa Police Regional Office 6. Balita man ni Bombo Liani Silminardo sa aton BCPO. Kamusta natin mga kapulisan? Pila na sila ang nagkapa-booster? Kag subumana sa ikaduhang adlaw sa aton sila alert COVID level 3 diri sa sudad sa Bacolod. Karon malabot ang chimpo sa aton partikumente sa kay Councilor Jonilo Bogtay sang Sipalay nga maning head sang City Disaster Reduction Management Office na after almost a month na naginlaslasan kata ni Bagyo Odette partikumente southern parts sa probinsya. Kamusta na mga banwag syudad nga nahalitan ni Bagyo Odette kaya madumduman ta siya to na December 16 sang gabi until December 17 sang kagahon naglaslas ang mabasko ngangin kag madamol nga ulan ni Bagyo Odette diri sa probinsya sa Negros Occidental, specialmente sa Northern Negros o Southern Negros mga kabinan. Amo siya kuno ang Yolanda version in Southern Negros.
Inatanan na, pinapagid ka mga balita ito ni Balon, aton panabalikan, magkaligad lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga Number 1! Basta Radio Bombo! Balik din po pala kayo sa patutunan Bombo Anay sa auto, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 47 minutos na nakalikan sa takta, alas 12 sa hapon ng mga kimanan. This time, kuwantang report ni Bombo Gracelyn Lobaton, ang iya sinipaglalabot sa PIO sa ato sini Police Regional Office 6 regarding sa mga nagkaladakpan. Pila na sa Bilog Western Visayas ang nadakpan nga naggalapas ang Kamalikkan ban di sa Negros, apat na ang aton niya nga na-record kag na-report duwa sa siyudad sa Bangkaran, isa sa Victorias, kag isa iya sa Banuas ang Kawayan. So the rest sa Western Visayas, mga kibanan, may mga nagkala-prender man. So far, din sa siyudad sa Bacolod, since nga ginimplementar nato ng Kamalikkan ban, nga nagkanda kita sa mga ginatawag ni mga random Kamalik checkpoint. So far, ay pa sa may na-prender dire iya sa siyudad sa Bacolod. Mga law-abiding citizen niya aton guro nga mga pumulo diya. Aton niya nga mga gun owner, mga gun holder nato niya ti kainsinde, kaya nagasunod sa aton sini nga kasuguan mga kiwanan. Ang mga nakaladakpan na iblang mga kwanya ningula si mga papiles, mga undocumented, ang ila sini nga mga armas lutang kaya ni may mga papiles ya ti kuan mo kainsinde ni, may mga seminar, may mga information dissemination, may mga kwan niya, may mga ginahatag niya nga kwan nga nga tawag ta kwan na update sa mga legal firearms holder naton. Galing kasi ka muna, biskan sa subong nga tiyempo, nga sa gitawag nga election period, implemented ng Kamalikkan ban, so wala direct exemption, magluwas aton guroy sa mga uniform personnel naton kag sa mga pila pa ka mga law enforcement agencies, personnel nga may ara sang exemption, Kumalik exemption sa bahin sang gun ban naton. Pero kung ikaw sibilyan, guro ti mabulubod lang yan ka nga mag kuha sang exemption, Kamalikkan ban exemption magkamanang po depende kasi naton may ara may criteria, may assessment mga ginimo ato sining commission election sa pag-grant sang exemption sa pagdala sang armas lutang subong niya nga election period mga kibanan. Hindi lang po sila deadly weapon, makuhaan ka sa posisyon mo sa deadly weapon, pwede ka manggapon makasuhan under sa Kamalig resolution nga kuhaan na patuman sining gun ban mga kamanan. Kaya hindi lang po sila sining kukalakip, deadly weapon, deadly weapon pwede man. So sining mga nagkaladakpan sa paglapas ng Kamalikkan ban sa Negros, 4, tiapat sa Lunsay, gini mga pusil lang na-recover sila.
Ano sa pekilinya report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, mayong hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis, pulo tanan ka mga person na nagikan sa Western Visayas ang nag-violate sa katawag nga election gun ban. But duwa diri Bombo Dennis, uko na tatlo abi no ang bladed weapon niya ang na-recover sa ila. Kag Bombo Dennis, according sa aton sini nga spokesperson sa Police Regional Office 6 no nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga siyam no ang na-record sa ila dito sa Western Visayas sa late reported ining ang isa ka kaso sa Kabangkalan sa Barangay Carolan ng Bombo Dennis. So sa diri sa Negros Occidental Bombo Dennis as of today no January 16, 2022 halin sang January 9 may apat na diri ka kaso no sang pagbayolar sa election gun ban. So ganis una-una gid dito sa Kabangkalan City nakuha nga caliber 38 kag dito sa Kawayan sa Kabangkalan City Bombo Dennis maliban gali sa or except sa caliber 38 may duwa ka bladed weapon no. Sa Kawayan kung banwa sang Kawayan may ara sang na-recover nga caliber 9mm. Samtang sa siyudad sang Cadiz may ara man na-recover nga firearm. Kag sa Bacolod City may ara na-recover isa ka kaso no a bladed weapon. Sa Iloilo City naman Bombo Dennis isa ka 22 anyos ang nakuhaan man sang isa ka bladed weapon. Sa Iloilo Province may na-record nga duha no ka mga kaso nga naga-violate sa RA 10591. Isa sa munisipalidad sang Cabatuan firearm siya Bombo Dennis kag isa sa municipality of Duenas no M60 na siya Bombo Dennis. So paltek pa ni Sa Dunyas. yes sa Duenas. Shot break type pistol Paltek 15 pieces live ammunition of 5.56 mm no recover dito sa Duenas Bombo Dennis. Kag sa probinsya naman sa Aklan may ara man duha no sa Nagas Aklan isa ka Bolo or Binangon. Kag diri sa isa pa gid no ka lugar sa Aklan may ara nga nakuha improvised nga firearm nga 12 gauge shotgun siya Bombo Dennis. So amo ni siya ang mga na-record no sa halin sang January 9, 2022 kag hasta subong adlaw Bombo Dennis. So pulo tanan no ang nakuha nga mga listahan o kung nagbayolar sa election gun ban Bombo Dennis. So madamo-damo diri sa aton sa Negros Occidental. Imagine apat ka bilog duha pa sa Kabangkalan kag sa Kawayan isa ka sa Cadiz amo ni siya may ara pagigani no pagbayolar sa 91 RA 9165 dito sa siyudad sang Cadiz samtang kuhaan ni siya o kung ginkuhaan sang armas pangluthang Bombo Dennis. So sa bilog nga Western Visayas damo din sa Negros Occidental. Oo. Yes, Bombo Dennis no terrible man ding aton ning probinsya kay nagpasundaya gid kita ang number 1 nga madamo sang na-record no as of today lang Bombo Dennis nga nagbayolar sa election gun ban. Kasi damo dilos firearms sa Negros Occidental Bombo Gracelyn di man? Wala pa ta na Bombo Dennis naka-confirm no but kalabanan may sa madakpan according kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga may mga incidents nga nagkakatabukon pag pinagamo kag nakatimingan nga ating mga kapulisan may ma-recover sila nga mga armas. Sibot sa lingon mga lost firearms nagadala sa mga armas nga wala sa mga pertaining documents sa Bombo Gracelyn. Basi wala sila kabalong election period na. Basi wala sila kabalong may kumilik gun ban na Bombo Grace. Yes, Bombo Dennis, ang iban, hindi pa aware. Ang iban niya, bisan aware na Bombo Dennis.
nagadala Japon sang armas, kung ano pa ang armas. Kay, according kay Sir Solis, protection nila ko, no? Kay na-interview mas nababaw Dennis, amo na ang pahibalo nga bawal ang pagdala sang mga armas during election period nagadala Japon. So, according sa ila, inahanglan nila proteksyon ng ila mga kaugalingon, babaw Dennis. Di nila na ibilin sunod balay. Kung gusto mo yung protection ka, applyan nila kung na exemption permit. Kung may threat ginman ka, sa imo kabuhi, may threat sa imo abi pamilya, pwede man na. Kasi ko kung mag-apply kasing exemption sa COMELEC, no? May mga criteria man na ginabasihan ang Commission Election nga mag-grant ang imo sa application for exemption sa gun ban. No? Pero kung wala man lang rason, nakita ang COMELEC para i-grant ang imo sa application, nada pimuyong na, ibili na sa balay mo kung bala mo Grace Limar, tawo yung sa iya bala kong lingon, kung may armas na bitbit, doon nag-iisog siya. May armas na bitbit, may proteksyon siya. Bla, nga po, ito kabalo, base bala, madakpan ka. Okay man na kung may dokumento. Pero sila ko, bisan may dokumento, armas mo, sa subong yung panahon, bisan hindi pa na-expire imo sini document, firearms firearms license mo, permit ko carry firearms sa residence, bisan hindi pa na expire kung wala ka sa exemption permit sa sininggan ba naton from Commission Election, pwede gigapon madakop base uway na sila kansinde, Bombo Gracelyn. Mamalanip, bisan pang explain mo sa ila, no? Ang muna nga mga butang, ikay klaro man sa aton tanan nga every election, no? Or papalapit ng election, ginabawal manggid niya. So kalabanan gani ka dakpan mga line of 2 kang edad Bobo Dennis, no? Pag sobra pa sa politiko dalabla sa armas. Atin ay mga kanya, sila protection na puti. Imbes nga protection sa imo, amo pa na madala sa imo sa kalaglagan, kaya kung makasuhan ka ro kag ma-priso ikaw, Bombo Gracelyn. Sakto gid, Bobo Dennis. So ang pulo nga mga ini, ang na-priso gid, no, Bobo Dennis, kagaging kasuhan gid nagabaylar sa amo ni nga kasuguan. Ang ibang gani, hindi lang isa ang kaso, kundi tagduhaon pa. Wala ni kumatian ta ang pahayag ng spokesperson ng TRO6 na si Lieutenant Colonel Arnel Solis. Pinaka-latest natin nga data, no? Mayara kita siyam ka individual, no? Na nag-violate sa gun ban kung sa diin na mayara kita dira tatlo from Negros Occidental. Isa from Kabangkalan City, nakuhaan siya sa isa ka caliber 38 kag duha ka bladed weapon. Isa from Kawayan, nakuhaan siya sang isang caliber 9mm, and isa from Cadiz, nakuhaan man siya sang firearm. And ika-apat, isa from Bacolod City, may nakuhaan dira ang individual sang bladed weapon. Ika-lima from Iloilo City, no? Isa ka 22-year-old, nakuhaan man sang bladed weapon. And dua from Iloilo Province, isa from Municipality of Cabatuan, firearm o nakuha, and sa Municipality of Dueñas, firearm man ang nakuha, no? Palpik ini na may 15 kabala sa 5.56 o kaniya sa M16. And dua from Province of Aklan, isa from Nabasaklan na kuhaan sang Bolo o Binangon. And from Makato Aklan, improvised firearm, no? Ang bala sininga nakuha sa isa ka individual dito, 12 gauge shotgun ang bala sang armas na iyang na nakuha sa iya. Ang time interval ni sir, wala man kalayo ay sir, talim sang January 9. Halos sunod-sunod din siya, no? Nandakpan naton since January 9 hasta kahapon. Okay. With this, no? Hindi man naton tani gusto nga may madakpan kita tungod ang madakpan sa pag-implementar naton sang gun ban, sigurado siyempre pasakaan naton niya sang kaso kag mapreso gid sila. So hindi man naton tani gusto, pero yun nga nag-violate sila. So we would like to remind, no, ang aton mga kauturan nga during this election period, hindi lang alay sila, no, magdala sang firearms sa mga public places and bladed weapon.
kay ina violation sa COMELEC gun ban. And of course, obligado kita magpasaka sang kaso once nga madakpan naton sila. Oo. Sir, regarding sa mga nadakpan, aware niyo sila na may election gun ban? O kung wala niyo sila kabalo, tapos may nadakpan sila? Ang iban, hindi man sila aware considering may mga rason man sila, no? Ang iba na dala lang nila considering for protection kuno sila ko galingon. And ang iba naman na involved sa kinagamo kung sa diin na nag-responding police. That is why nga nakuhaan sila sa bladed weapon kag sang armas. Yes, mo din. So amo to ang pinaka-latest kid nga data bahin sa ining election gun ban sa Western Visayas. Okay. Mga Dennis, amo na nga itong report, nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din Lugaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent sa overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton sa mong pag-check na to nasa Police Regional Office 6 na sa data na sa bilog Western Visayas sa si mga nagbaylar nagkaladakpa na sa paglapas ng COMELEC gun ban na to na may mga random COMELEC police check-up point sa inyo tagsa kamo lugar na anytime the day, adlaw, gabi, hapon, kay para ma-implementar ining kasuguan, kay ti ang katuyuan sinadri, kung sino man ang illegal nga dala sa armas, basi gamiton bala, sa illegal nga mga pamagi, intimidasyon, labi na gid subong ara na kita sulod sa election period. Tiyan mo nang purpose na dra, kag mas naton ma-ensure ang peaceful kag orderly election mga kibanan. Itagob lang na armas nyo. Ibilin na sa inyo anay balay. Kung gasling ka daw protection kung magwa ka sa balay mo, hindi lang na napadala. Hindi lang na magwa sa balay mo kundi importante. Kay okay lang na kung hindi ka matimingan, pero kung matimingan ka gani, dako gid nga palamngol, dako gid nga kaso imo sini nga pag-atubangon, bisan bladed weapon, kutsilyo, pwede ka kung madakpan ka, may posesyon mo kutsilyo, bladed weapon, pwede ka magyapon magkasuhan sa COMELEC gun ban kay ang pusil, firearms, kag bladed weapon included sa sining kasuguan, implementasyon niya sang COMELEC gun ban mga kibanan. Tagob lang na, taguan sa balay mo, ibilit sa balay mo, imo siling armas. Unless, siling ko kumiara ka sang COMELEC exemption. Sa mga polis na gani, kung nakasibilyan sila, hindi na sila pwede makadala sa ila sila kagulingo service firearms. Unless naka-uniforme sila. Ang aton mga membro sang AFP, muman. Unless kung niara sila exemption. Kung wala sila exemption, nakasibilyan sila, nakaagi sila sa checkpoint, kag nakuhaan sila sa armas, pwede sila gapon makasuhan mga kaibanan. Kasi lingkote ang maghatag ng exemption ng COMELEC lang. Puti like angay sa aton nga mga law enforcement agencies, law enforcement officer, may mga ining may ara man niya sige pila ka mga unit, law enforcement unit sa ato sila gobyerno, ngati ang ilablaya wise sila uniforme, gasibilyan sila sa aton nga mga intelligence operative, sa iban nga mga ahensya sa gobyerno. Tinis sila pwede sila matagaan sa kuan sa COMELEC exemption. Kaya naka-ano sila ya, makabinan, naka-sinaton, naka-uniforme. Pero kung nakasibilyan sila, depende sa nature sa trabaho, dapat may COMELEC exemption sila mga kabinan. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 1:05 na sa hapon. This time, nandito na, ma-side trip kita na, sa ating pagtutok sa pilang mga balita. Almost a month, nga naglaslas si Baguio Odette diri sa probinsya sa Negros Occidental, particularly sa southern parts ng ating sila probinsya. 5th and 6th district, tulutamaan gid ang sa ikaano mga distrito, si Palay,
Hinubaan, ang Ilog, Kawayan, Kamangkalan, grabe yung mga umalapnagon nga pagbaha kag malalabha gid ting syudad sa Sipalay, no? Dumduman naton January o December 16 sang gabi, tob December 17 sang kagahon ang paglaslas ni Bagyo Odette diri sa aton sining nga probinsya. Tisiling ko manog isa na kabulan, kamusta subong aton makaturan, particularmente sa mga syudad yasang Sipalay. So ari ko sa pagkaton ni linya ang head sa City Disaster Management Office, at the same time kay Councilor Jonelo Bugtae, sa syudad sa Sipalay. Balon tabi kon kamusta na subong ang syudad sa Sipalay, kamusta ang recovery nila, di nang asa porsyento, kamusta ang supply sang kuryente, pila naka porsyento nakabalik, kamusta ang pumuluyo sang syudad iasang Sipalay. Sa pagkalinya, si Sir Junelo. Sir, mayong hapon, live diri sa Bombo Hanay sa Ogto. Bombo Dennis on the line, Sir Junelo. Mayong hapon, Bombo Dennis, may hapon sa tigpalamati sang imong programa subong hapon. Yes, sir. Salamat kasi mo sa tiyempo. So far, sir, kamusta na? Ano na mga update? Anong development? Kamusta subong ang syudad sang Sipalay? Sining adlaw, a day, before sang paglaslas ni Bagyo Odette 1 month ago, Sir Junelo? Mo ganino do sang San-O lang to nga naga sa ato ng Bagyo Odette. So isa na gali ka bulan ang natabo. Sa subong Bombo Dennis, i-update ko lang. Sa subong ara nata sa recovery kag rehabilitation stage sa dulo to sa atong bagyo nga Odette. Ang subong ang sa aton nga sa electricity sa syudad sang Sipalay, may mga portion pata nga mga barangay nga halos daw wala pa man gid silingan na 100% all totally energized ang aton nga kuryente. But subong ginatingwaan gid sa nga Noseco kaupod man sa nga iba nila nga nag-augment nga mga electric cooperatives nga mga personnel nga araman subong sa Sipalay na butang pero sa nga Kapis Electric Cooperative kag sa Aklan. So nadaw na amat-amat naman tapos ilang mga backbone ilang mga mainline sa highway naton. Subong amat-amat na sila sulod labi na gid sa aton nga mga inner barangays especially sa aton nga mga tourism area. Kaga kami man mismo sa syudad sang Sipalay upod ang aton opisina da sa DRRM nga amo man ang nagabulig man sa ila pag pa-utilize ang aton nga mga equipment para dasig man nga energize labi na gid atong mga residential nga mga top-an gid blas ang mga dagko nga kahoy since nga giuna naton to ang aton nga mga highway kag ang mga dalan para at least mapos ang pagsulod sa aton nga mga relief goods nga ginapanagtag man sa mga private sector kag hasta subong so ongoing gyapon yang aton nga mga relief goods distribution labi na gid didto sa labi na gid dito sa mga areas nga na dako gid ang damage kag ang labi na gid sa may mga barangay Kabadyangan, Mambaroto, Hilmontilla, Nauhang, Cartagena nga daw amo gid ang 5 ka barangay nga na igo gid sa syudad sang Sipalay So amo na Bombo Dennis nga ginapasalamatan naton ini mga private sector ining mga provincial government kag other government agencies nga hasta subong wala untat ang paghatag kag pagpalabot nila sang ila nga mga bulig dito sa aton nga pumuluyo sa Sipalay nga nahalitan gid sa nga Bagyo Odette. Okay. Sir Junelo, so far sa ilo mulubanta mga pila nakaporsyento nga nakabalik ang supply sang kuryente sa city? Actually, sa nagligad nga simana, nag-meeting kami ni Mayor upod sang officer sang Noseco man dito sa ila opisina. Muna sa daw wala pagid sila nga may mga 100% nga mga barangay nga na-energize. Pero ang subong sa ako na nga pagtanaw mga ara naman gid ta siguro sa mga 60% kung itanahon ta ang kabilugan nga na-energize sa Noseco sa syudad sa Sipalay. But sila mismo gatingwa gid nga madali ang pagpasiga sina kinahanglan man sa aton nga mga pumuluyo. Ang supply sang tubig sir, ang drinking water dira subong kamusta?
Kung ang supply sang tubig ang aton nga luwad, ang aton nga Sipalay Water District, although sige man operational man ang ilang pag-supply sang tubig, but sa iban nga mga area sige tagyapon sige tagyapon panagtag sang mga ilimnon gid nila nga mga tubig, no? Labi na gid ang dito sa mga nananggit na halitan kag na gid sa nga mga sityos, labi na gid ang sa mga nabukid ta nga mga area Bombodines. So adlaw-adlaw sige ang supply ta sa mga ilimnon nila nga tubig dito. Okay. So magluwas sining mga ayuda from the national government kung hindi ka masala sa nagligad nga Lunes, no? Si Governor Lacson kag pinatan ko mga opisyales ng probinsya nagkatoda ng panagtag sa mga corrugated GI sheet, no? Kay iban pa, yes. So ang City of Sipalay mismo, sir, may ara naman, may mga financial assistance naman nga napanghatag sa mga pumuloy nga naapektuhan sining bagyo? Yes, Bombodines, no? Actually, amo daw ginapasalamatan ginato, no, ang provincial government, no, sa pagpanguna ni Gov Lacson sa pag turnover kag pagpanagtagid, no, personal to sa mga na totally damaged kag mga partially damaged nga balay sa atong mga corrugated GI sheet kag mga plain sheet kag other construction materials, no. Ang syudad sang Sipalay, no, after sito nga na-identify naton atong mga casualties kag sa mga totally kag partially damaged naton, naka-release na ta sang aton nga mga financial assistance sa ila Bombodines. So may test, no, magluwas nga may mga construction material sila, may mga cast no sila makadugang-dugang. So far, subong sir, ano pagida ang mga balanta, may ang provincial government, may bulig, may mga individual, may mga private sector nga nagakadto man lang direkta na man lang kadto si Palay, gatag sing bulig na, may mga bayo, food pack, iban pa. So far, sir, sa subong, ano pagidabi ang mga kinano sa aton dara nga mga pumuloy nga posible basi pwede pa magkapadala bulig daw pila naton niya kay mga Negrosanon, Sir Junelo? Actually, no, amo da sa pasalamat gid tang syudad sang Sipalay, no, sa pagpamuno ni Mayor Maria Gina Montilla Lizares kaupod sa kay Vice Mayor Oscar Nunoy Montilla kag sa mga City Council kag sa mga department heads man, no, sa aton syudad nga muna pasalamat kita sa tanan nga mga nagadonar, especially sa ining mga tubig na ilimnon ang sa mga construction materials, mga food packs, mga relief goods, ining mga bayo nga hasta subong adlaw-adlaw wala man taga untat, no, sa pag packing kag insigida ginapanagtag ta dayon kag gina-distribute dayon sa mga area nga nahalitan kag subong hindi lang gid sila nga ang nahalitan kay tikong tanawon ta Bombodines daw halos tanan although tindog ang mga panimalay sa aton nga mga utod sa Sipalay, pero siyempre apektado man sila gyapon. So ina nga mga sektor na labot naman naton kag nakapanagtag naman ta sa ila sang inang mga kinalano nila sa ila nga sulod panimalay. So mga vital installation na Sir Junel, like aton City Hall, aton nga mga pila pa ka mga vital government installation, so far may mga supply na sing kuryente? Mayara na ta ang sa aton sa NGC labi na gid sa aton nga mga government facilities. Okay. Naga procurement insigida dayon to ang aton nga LGU para nga hindi man untat, no, ang pagatag naton serbisyo sa aton nga mga pumuluyo labi na gid subong January daw sako ta sa mga renewal kag naman sa mga business permits. So ang aton daya nga sa NGC na naman naton da kami ara ta daya nga generator set nga dako kag sa iba naton nga facilities, no, labi na gid ang sa aton sa mga health facilities nga hindi man mautod ang aton nga serbisyo dira. So may 24 hours nga standby ta nga generator set kag amo man na subong man Bombodines, ini naman ang aton ginapa abot subong, ini naman ang daw nagagulpi naman saka sa aton nga mga cases sa COVID, no? Correct. So amo na gani ang isa man aton nga ginaanan subong kay as quarantine facility manager man dira sang COVID sa Sipalay do. Siyempre nga aton nga subong atong eskwelahan ta do. Isa man nga na damage man, tungod nga na tumbahan man sa mga kahoy nga dagko kag nagkalatabog man ang iya nga mga sanipa sa atop.
no. So amo na gani paano ko lang no ang mga pumuluyo sang sipalay nga hindi lang ta maghatag kumpiyansa nga mangin observe lang ta gyapon sang ginasiling minimum health protocols no sang ining COVID-19 kag para man sa aton tanan ang safety labi na gid no ining bag-o nga variant nga nagasulod sa aton nga muna ginahangyo ginamon sa syudad sang sipalay ang pumuluyo nga mangin ano na lang ta kung pwede lang man nga makaanot anay sa aton sulod panimalay labi na gid ang mga may mga comorbid sa mga senior citizens naton. Although nga sa subong bumbodines kung tanawon ta daw biskan mga fully vaccinated kaga ano sina daw apektuhan daw natapikan sa ining bag-o nga variant ano sina no. So daw mo lang naguro ang aton nga maayo man sa pumuluyo nga mabuligay lang ta no. Kay daw bag-o lang ta siling hindi pa gid 100% nga nakabangon kita sa Bagyo Edith. Ang aton lang hindi na magadulo-doble ang aton nga ginaatubang man subong at least para man sa ilatanan bumbodines. Sige, for that Sir Junelo, madamo salamat sa imo nga tiyempo sir kag mayong hapon. Mayong hapon man bumbodines kag salamat man sa tiyempo nga naka-explikarta para sa aton nga pumuluyo. Salamat gid kag mayong hapon sa aton tanan. Namatami ka manan si Sir Councilor no, Junelo Bugtay, ang head sa City Disaster Risk Reduction Management Office no, sa syudad iya sa Sipalay. Ha? Siling ko manog sak bulan. No? January o December 16, sing gabi, balbal ng hangin. Kung maduduman nyo, mga alas 10 sing gabi, nagbatsyag yung takadali sing mabasko sa hangin, until na sa December 17 sang kagahon. No? Pag ulas 4 nagtinong. Tapos na labay si Bagyo Det. Pag buklat sing aton mata, December 17 sing aga, pagsanag sang aton sinipalibot. Data nasaksihan ang halit ni Bagyo Det. Partikularmente sa 6 districts sang probinsya. Damo patay. Ang mga patay ni nagkalalumos bangod sang tubig baha. Ang iban ti naglatumbahan sing dalag ko nga puno sing kahoy ang ila sili nga mga balay. Pero damo gid sa nagkalamatay susmente sa Northern and Southern Negros mga nagkalalumos bangod sang tubig baha. Dumduman nyo pagkaga Biyernes. Aga pa naglumpat ang team Ubombo Radyo Bacolod Reporter. Padulong sunod sa Kabangkalan, kay ginanaw ang sunod sa Kabangkalan, mismong ila sining city proper, kay isa kita dito sa nagresponde. May kabanan, white kabalo, ang ilog, terrible pagid. Ang Sipalay, terrible pagid nga baha. Kay after sang bagyo, sang gabi, hindi na malabayan ng taytay, in between sang Kabangkalan, going ka sa ilog, kay nag-aawas ng tubig sa suba, sa taytay, unpassable na ang highway, mga kabinan. Wala pa komunikasyon. 2 days after, sang nabalaan, sang passable na dalan going ka sa ilog, pakadto sa Sipalay, pakadto sinubaan, dito na nabalaan, nga terrible gali ang halit. Damo sang patay. Especialmente sa syudad sang Sipalay. Ito sa ulang, no? Maisa na kabulan, buwas, January 16. Kay January 16, December 16 to sing gabi, magsunod mo. Huwebes nga adlaw, pagkaaga December 17, Biyernes. Hindi na malipat nga adlaw. Kaya ko pagkaaga Biyernes, kita isa sa mga naglumpat dito padulong sa may syudad sa Kabangkalan. Ti sa kadamuon, pinagkanamatay sa Negros, sobra 40. Ti mo, sa nakabulan, protein mga utod naton nga mga nahulaan, emotionally, wala pa na yung makarecover. Grabe pa ng trauma. Gamay-gamay na ulang, baskong hangin, kulbaan ng mga utod ta. Ang mga nagkagubaan sa balay, nga subong ti, way pagani mga patindogid balik 100%. Iba na trapal-trapal, iba na hibayob. Bisan toon may ara na sila sing partial nga construction material nga nabaton, meron sa sing cash assistance nga nabaton, but hindi pa rin mo fully mapabalik, iti balanta naman. Nga ining mga nabaton nila nga mga construction materials, kag ining cash nga nabaton nila, hindi pa ni bastante. Para papatindog nila nagkalaguba nga mabalay.
Kay balanta naman ining mga pigado nato ng mga koturan nga nagkala totally wash out, totally damage sila balay. Pila man ni katuig nga pundar la matamat para makumpleto mabuo. Ti si Pabla sa pila lang ka oras hapay tanan. Ti gamit mo pa to, damage. Ang imo pa yang struktura balay mo damage. Ti magluwas ni si Pabla pila ka gatos ka mga poste. Main line ang nagkalatumba nahalitan sa sining nasambit yang kalamidad. Amat. Another 1 month. Basi kung mga masalita makabalik na gibada ang normal nga sitwasyon dira iya sa may Sipalay, sa may Kabangkalan, Kawayan, pila pa ka lugar hinubaan, kay pila pa ka mga lugar sa diya sa may Quinto Distrito, La Castellana, may mga damages man dira. Ang mabulubudlay din naman klatumbab lang mga main lines ang postes ng kuryente. Budlay pa niya kati isa ni ka poste pila katawo ning maubras na di. May boom truck ka pa ning gamito para patindog luwat sini. Panghugto no pa ni panglilion pa ni mga linya ni base naghalalog ni base may mga utod na nibla. Mga kaibanan plus ang mga ultimo nga linya sang kuryente sa tagsa ka mga panimalay nga nagkalahapay bangod sining kalamidad mga kaibanan. So nga to 1 month sigo na, 1 month sigo na. Dosang sano lang sa ato dyan tisibo do sano lang. Sa mga nabiktima niya hindi pa sila guro maka-get over. Hindi pa na sila maka-move on bangod sang trahedya nga ila siniya nga nabatyagan. Bangod sining bagyo nga si Odette. Tidagbuo man sumong, sige pa. May mga ayuda pang nagatupa sa ato national provincial government, from national, sa pila ka mga grupo, nga mo man niya ginadala, ginadulong, ginhatag mga ayuda sa ato provincial government sa mga local government units para ibulig sa ila sini nga mga constituent. Ang isa na din natin natanaw subong ining bulig financial na ginhatag sa national government, ang 90 million para the National Housing Authority nga ginhatag sa probinsya, ang 41 million pesos ginhatag sa National Treasury sa probinsya, why pa ni matandog ang aman. Kay until now, wala pa sing klaro kag konkreto nga guidelines gikan sa National Housing Authority kag sa National Treasury kung paano i-dispose ini. Tisan uta pa ni Abe pinagtag. Kaya nung ang gobyerno lang yan na sila provincial government lang pasugta niya. Napanagtag na ni pagsulod niya sa kaban sa probinsya, panagtag na sa mga nabuligan. Kay importante na immediate nga bulig mo. Hindi man ma-release ang atong provincial government. Kay why guidelines for the national, basta magsalas-salas na kron, ipang-release silang tapos lain guidelines kuti mabukbukan pa atong provincial government. Tisan ota pa niya muna ginapisga nita niyo ang National Housing Authority, National Office, National Treasury, dasiga nyo da. Kaya kung mabulig mo lang kamuwag pasurusong o pero dudugayan nyo pa, yun ang pulos pa sa sing bulig man. Ano pa ng pulos inyo ginahat na kwarta kung base i-release na, dasun pa ya tunga-tunga pa sa inyo tuwig. Hindi na nayabulig. Ang punto na immediate, gilayon nga bulig. Di ko natrasado na. Ano mo pa nabi? Hindi na ma-presyar si mga pumuloy naton nga tawag nga bulig magtupa sila kung san uhay pa na imatabo. San uhay pa na mabaton. Subong tani, immediate. Di karon kung san uhay pa kamo di makadihon sa guidelines. Amo mo na iya maghulat rin ang mga nahulaan. Kaya ang national government, kamo nagsabla budlay, kadugay bla mag-ihuhaw. Kaya kung pwede lang niya panagtag niya, pag-abot niya sa kabansang probinsya, pinanagtag niya sa aton provincial government. Kaya mo na kinanon nga bulig sa mga pumuloy. Pero until now, wala pa.
abot ano pa na ginapaganot sa aton nga national government, sa national treasury, sa National Housing Authority, national office. Kado na dugayan pa kamo yung magpagawa sa inyong mga guidelines na pila ka mga documentary requirements, no? Kung paano release ining milyones nga kwarta. Sabagay, hindi man ninyo kwarta mas pumuluyo. Buwis ini ang ginabayan sa pumuluyo. Tingnan padugayan ta panabi kay purpose ni bulig. Di kon sa dason pa na ito nga tunga para sa tuig nga bulig ipanghatag, hindi na iya ma-pressure sa pumuluyo. Niya may managabot Kati bakal ta ning kuano, bakal ta ning feed sa baboy ta. Kaya nakatindog man balay ta, nakapangutang naman ta, naka 5-6 naman ta. Bakal ta na to kuano, feed sa baboy kay para masagod-sagod ta. So ang purpose nga bulig sa kinlanon, immediate kinlanon, why na? Okay, atrasado. Pagtupa sa bulig. Tanong pa na ginapaganot sa nasyonal nga hindi pa na i-release ng mga guidelines sila Kaya lang lang sa kaban sa probinsya Di mo na ito mapagawa sa probinsya kay nali kung maglaing karon tong guidelines ibabaw to kana panagtag na. Hindi mo na mabawi istawo. Mamukbukan pa to sa nga probinsya mga kabinan. Gabay pa dasig Kasi gay bla, mao na senaryo ya mo na kalamidad dapat immediate ang bulig kay kung padugayo pati sa nakbulan no. Why pagano i-release sa probinsya kay hindi man ma-release. Kasi daton wa sing konkreto nga guidelines gikan sa ahensya sang national government nga naghalin ining mga minilyon ka pesos nga panagtag ni sa probinsya nga nagada ang iban sila defunded sang local nga pondo sang probinsya. Ang iba sa mga bulig man niya, halin sa mga individual, private sector, private entity, nga ginhatag sa provincial government, nga mo nang immediate nga ginhatag man sa provincial government sa mga LGUs, sa mga pumuluyo, nga nalitan sining bagyo, pwedeng ba kwarta, huhay pa niya mo, sanuhay pa niya, umatapos ng bulan sinirudugdugayo, sa nakabulan nga naglaslas si Bagyo Odette, kung ining 90 million sa NSA kag 41 million sa National Treasury, hindi pa matandog mo. Anong tanada? Gamson? Anong tanada? Interesan pa? Taguon ta pa na? Pabataon ta pa na kag may nakurong baboy na kay pagbata hawid ka duti. Ti kwarta na mo na tanay immediate kilanon sa mga pumuluyo. Ti paano na sa mabaton, hindi na ma-appreciate. Mabaton na si Pumulagos nga. Salamat, gid. Mula na, why na? Hindi na ma-appreciate ang tawag na bulig. Iti why na mo. Naglawig na, naglipas na ang tiyempo mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalikan sa tak na ang launa sapon. Ang hingapusan na kwanta report ni Mumbolya ni Silminardo sa bayan sa aton sining BCPO. Pila na ang mga membro sa Bacolod City Police Office nga na booster as of today. Pagkita naman majority naman sa 90, 100% naman sa aton mga BCP person lang vaccinated. So, ang iba sila din nagpa-booster naman. Si Bombolyan ni Silvinardo may ara sa sing pagpakiangot sa aton na spokesperson na sing Bacolod City Police Office detalye sa sining pagpa-booster man sa aton sining mga PNP personnel sa may Bacolod City Police Office kaya ini mga PNP personnel ta considered naman yung mga frontliners sa aton sining kampanya against COVID-19 doon ba sa liga to pag hinugtanay pag mga border checkpoint Pulaw Bugtaw man naton nga mga PNP personnel pubantay sa aton sining border. Hindi lang sa aton nga mga territorial border sa mga barangay man nga ginapang lockdown. Da man sila nagabantay makabanan. So ari detalye sa pagalinya, report ni Bombo Liani Sil Minardo. Bombo Liani, come in. Yes,
Bombo Dennis sa may ginyara patigayon ang Bacolod City Police Office ang duwa ka adlaw nga aktibidad dira sa chapel sang headquarters ng Bacolod City Police Office sa Bombo Dennis no kung sa diin ini ang booster shot vaccination activity nga ginpakigbahinan ini Bombo Dennis ang 144 ka Bacolod PNP personnel kaupo ng ilang mga dependent o mga asawa ni nila kag pamilya Bombo Dennis no. As of now Bombo Dennis ang nabakunahan na nga fully vaccinated na yan sa first dose kag second dose is 98% o kon more than 98% lasunod kay Police Lieutenant Marian Liberty Injape taga-pamaba sa Bacolod City Police Office sa Bombo Dennis pero wala sila nakahatagit sa accurate yun nga numbers ni pero masubra na sa 98% ang nabakunahan sa bahin sinisang Bacolod PNP personnel. Nagkasubong man na Bombo Dennis sa booster shot is masubra naman sa 144 kay dala na idi ang mga dependent nila kon pamilya bala nila Bombo Dennis kay isang kagapon January 14 is mayara 144 kon masubra subong nagdagat na ako na subong Bombo Dennis mas nagtaas pagit so padayon pa ni subong ang ilang pagapamakuna Bombo Dennis dira sa may Bacolod City Police Office sa dingi pangunahan manigani ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ang City Director sa Bacolod City Police Office Bombo Dennis no so kay Mama Police Lieutenant Injape Bombo Dennis no nga nagapangabay ginin siya sa mga kasubong na sa frontliners sa mga doctors kaga katapo man sang Bacolod City Police Office nga PNP nga padayon ng sagihapon ini ang ilang pagsuporta sa programa sinisang gobyerno nga ini ang vaccination mula Bombo Dennis kay amo ini ang isa no nga gapahagan-hagan sa cases kon makapatap na sa COVID-19 nga ginaatubang naton subong Bombo Dennis. Yes, sa Bombo Dennis pamatian bala naton ang dugang pagin nga pahayag ni Police Lieutenant Maria Liberty Injape. Pabalian niya ang aton nga kapulisan sa Bacolod City Police Office sa pagkamuno sa aton nga si Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagpatigayon kita sa duha ka adlaw nga vaccination sa aton nga mga booster shot kontra COVID-19. Kago sa duha ka adlaw nakatigayon kita ka pa-vaccine sa 144 personnel kag dala man ang ila mga dependents no ang iban personnel dira upod na ang mga dependents nila ilaman po sa ila pamilya upod din dira sila sa record nato nga 144 sa hapon pero sa subong sige lang sa gihapon ang aton nga pagpa-booster shot sa aton mga BCPO personnel may ara man nga nauna na kag may ara man nga nagasunod ng mga schedule basta nakalabot na sila sa requirement na at least naka 3 months after sa ilang second. As of now, ma'am, ang fully vaccinated lang din mga personnel, mga pila na kabilog, ma'am. Ang aton nga fully vaccinated no sa first and second dose na to bali nakalabot kita sa sobra 98% man sa aton mga personnel sa DCTO kago aton nga booster shot yan no nagapadayon pa sa gihapon kag sige lang amon nga pag-consolidate so subong wala gid kita sang fixed na data or figures sa aton nga sa booster pero amo ina tungod na sige ang iban na nasahulapan sang schedule advice ano naman sila man. Sobra 98 na kami. Tapos sa booster shot is 144 ma'am sa personnel. Sobra man kami sa 144 kay dala ina dara sa 144 ang aton dependents sa ila pamilya pero sige sa gihapon ang pagpabakuna sa aton nga mga BCTO personnel. Yes. So ma'am, lastly ma'am ang mensahe ka na sa BCTO personnel ma'am regarding sa vaccination. Padayon ang aton nga pagpanghanda kag COVID-19 gaya nga sige ang amo na magpabakuna sa aton nga booster shot. Sa time nga kami nagapangabay man sa bakuna naton ng mga puluyo, mga frontliners upon mga taga diri sa may Bacolod City nga padayon man nga mag-support sa programa sa gobyerno sa bakuna. Yes, sa Bombo Dennis, so maayo gid ini no kay ti lapit na lang Manila malabot ang ila sining herd immunity which is naka 98 sobra na sila subong. Siguro nagahulat-hulat pa lang ang iban sa ilang schedule for second dose nga vaccination Bombo Dennis. Kay may man at least magtarap-tap sila nato ng mga pulis ti mga serbit naman ng mga frontliners so kung fully vaccinated na sila naka-booster naman ang iban at least
ang percentage ng protection na Bombolani mas mataas-taas sa Bombolani. Yes, correct na Bombo Dennis, kiti, no? Hindi man ni basta-basta ang ilang obra so kadamot sa nga tao nga ginatubang nila adlaw-adlaw man Bombo Dennis. Sige. Sa Bombo Dennis para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto ini si Bombo Lianizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Tama, salamat Bombo Liani Sil Minardo sa moto paglili. Taman sa atong kapulisan, Director sa Bacolod, membro sa Bacolod City Police Office. Kuan hamboy na 100% sa mga personnel naton dire ang vaccinated na sa against COVID-19 mga kabanan. 37 minutos sa nakalikan sa tak na alaw na sa hapon. Wala ta panahon diri pagpalagad siya palatuntunan Bombo Hanay Saudto. Standby na kamo sa masunod nga palatuntunan kahapon lamang po sa kay Bombo Jazz Jesus Madrigal. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica pras pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Philippine Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang.
hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Sabado. Wow, thank God it's Saturday. TGIS kita mga kabombo, no? So, Sabado, wala sang office, wala klase, ara subong sa balay ang tanan. Although kalabanan ara gid man sa sulod sang balay, pero ang nagatrabaho naton nga mga ginikanan nga nakabalik na sa ila sini pagtrabaho, no? Ara na subong naga-inupdanay diri sa aton sini iyang palatuntunan na I hope nga ara kamo da subong, no? Opdanay kita diri sa aton sini iyang palatuntunan kahapon lamang. Maga-ulo unwind kita diri mga kabombo diri sa aton sini iyang palatuntunan kung sa diin maka kulukanta kita diri, makapulo pamati sa mga matahom nga mga ambahadon, produkto sang Bombo Music Festival, makapanumbalik sang makadali sa mga importante nga mga pinanid sa maragta sa aton siniiyang Pilipinas kung may mga dalalagko o kundi gani sa bugos na kalibutan, no? Daw kabahin sa gihapon sa aton siniiyang programa ang kahapon lamang ang kasaysayan sa aton siniiyang pungsod kag bugos nga kalibutan. Yara nakamodera sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong frequency ang 630 kHz sa 630 sa lilisuan sa inyo sintag sa Kamaradyo. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan, no, sa aton sini nga 630 kHz, hindi malabutan sa gihapon welcome gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sini iyang live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ka Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa sa aton siniiyang cellphone, ang aton sini nga cellphone dapat well-equipped mga kabombo, no? Agod nga makapamati kita sa gihapon. Ang cellphone ta nangikabahin na sa aton siniiyang pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan, as if bala we cannot live without our small gadget nga ni, no? So kinahanglan well equipped ina, no, kag embedded ang Bombo mobile app sang Bombo Radio Philippines. Agon nga makapamati man kamo dira iya mga kabombo, no, sa aton sini iya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Crystal clear nga live audio streaming ang aton sini iya nga mabatian, no, dira sa aton sini nga Bombo mobile app mga kabombo. So, again, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Siyempre pa sa mga naga-Facebook live dira, no, sa aton sini nga DYWB page, ara man kita dira mga kabombo, no, naga-Facebook live kita dira sa aton sini nga DYWB Bombo Bacolod. We are now also live, no, kadto kamo dira sa aton sini nga Facebook page mga kabombo. Kag syempre sa aton sini nga YouTube channel, sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton sini nga YouTube channel. Hello and good afternoon. Welcome diri sa aton sini barkadahan, no, diri iya sa aton sini nga panibag-o nga hulot, no, kung sa diin maka inupdanay kita diri pinaagi sa YouTube. Sa mga wala pa dira naka-try sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, come on, kadto kamo sa inyo sini nga YouTube nga application, no. Pag sulod ninyo sa YouTube, may search engine na dira, no. So type nyo lamang ang Bombo Radio Bacolod mga kabombo, kag voila, ara na kita dira dayon, no. I-click nyo lang ang Bombo Radio Bacolod kag syempre pa sa subong ara da ang kahapon lamang program ni Miss Jazz sa inyo sini nga kubos nga alagad. Si Miss Jazz mga kabombo, no, sa subong nga Sabado inupdanay kita sa gihapon. And of course, no, sa mga may mga nagapa-reserve na dira kag padala sa ilang sini mga mensahe dugay-dugay aton ina nga pagabasahon, no, diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang, the lighter side of the program sa DYWB
Bombo Radyo Bacolod. Diri lang kita nga maka-unwind, maka-relax, no? After hearing and watching sa mga dalalagko nga mga balita, halin sa kagahon, hasta na sa kainan, sa bombohanay sa udto, no? Makahibalo kita sina. We should be very observant and vigilant. We should knowledgeable, no, sa mga nagakatabo sa aton si palibot. Kag diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, that you are getting it first, you are getting it fast, and you are getting it right, mga kabombo, no? So kung sa bahay naman niya nga maka-unwind kita, maka-relax kita sa makadali, mga kabombo, no? Ari lamang diri sa tunga-tunga sang adlaw, no? May sort of breather kita, no? Maka-relax kita, maka-unwind kita. Pinaagi diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Pinaagi sa paglantaw, pagpamati sang inyo siniiya nga mga matudtud nga mga kasaysayan. Kag sa sining hapon, may ara naman kita of course sa mga true to life stories nga ipaambit sa inyo mga kabombo, no? By the way, may ara kita lately sang pila ka mga nabaton nga mga mensahe that they want to share their true to life stories. So why not, no? I've been inviting you ever since the world began, nga ang aton sini nga pag-imbitar diri sa inyo, may promo man kita kung wala, may premyo man kita kung wala. Importante mga kabombo iya nga maka paambit kita diri, no, sang inyo siniiya nga mga kasaysayan agud nga makuhaan sa leksyon kay inspirasyon. So i-email sa mga maluyag dira, no, kalabanan nagmensahe sa akon lately, and I've been waiting for their true to life stories also. Ang latest batch sa mga nagmensahe sa aton, no, ara sila sa aton sini nga Facebook Messenger. So why not, no? Sa tanan nga mga nagmensahe sa akon, you are very much welcome here, no? Padala ka mo kay aton ina pagabasahon. Kag syempre sa mga maluyag pagidira magpadala, nung aton siniiya nga pinakauna nga palaagyan, among aton sini nga email address. Ang aton si email address diri sa Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Amo inang aton sini nga email address, bombo_bacolod@bomboradyo.info, no? In small letters. Padala ka mo dira kay agod nga mabato naton, hindi na kamo you don't need to go here personally. I-email na lang kung may available ka mo dira, no? Ang aton si email address again, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Subong man mga kabombo, ara pagid ang aton siniiya nga Facebook page. Pwede ka mo dira kapadala sang inyo si mga kasaysayan sa aton sini nga Facebook page, no? Ang Bombo Radyo Bacolod ibutang sa inbox, no, sa aton siniiya nga private message pwede gid. Agud nga mabato naton diri ang inyo siniiya nga mga true to life stories. Pwede sa gihapon, no, ipadala pinaagi sa pagsulat, no, sa yellow pad, which is my favorite, bangod kay linya, may linya, no, kag basta hindi lang back to back, no, ina sa yellow pad mga kabombo, no, isulat kag i-send sa aton sining address, i-care of sa kahapon namang program. DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay na kita dira? Sige Sa sining hapon, sa nasiling ko na may ara kita sang kasaysayan naman nga ipaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ulo-unwind kita kay Sabado baya subong, no? Kinahanglan tagid nga mag-ulo-unwind. Take good care taman ang aton sining mental health mga kabombo, no? Kay mabulubudlay, no? It's a worldwide issue nowadays ang angot sa mental health sang mga pumuluyo naton, no, sa bugos nga kalibutan. Despite of the pandemic, po sa gihapon niya padayon ang aton si pagpangabuhi, pero kinahanglan kabaluman kita, no, mag-handle sa mga ginaatubang naton nga mga pagtilaw, especially sa malain nga dulot, no,
in every way, no, ka-negative gid sang ginadulot sang COVID-19 pandemic with its new variants, mga kabombo, especially yung pinaka-latest na mga variants. Kung kaisa daw, hindi na ta magiho, no, it cripples us in a way. Pero hindi kita magpalutos, no, sa nasiling ko na gani. We should know how to handle problems. We should know how to take good care of our mental health, mga kabombo. And everything in our lives, no, para nga makapadaan kita sa pagpangabuhi nga hindi kita ya ma-cripple bala, no, kay isa ang mga problema ni sa aton si kabuhi. Amo ni siya ang nagapa-cripple sa aton, no, kung sa ano pa nagapa-piang sa aton, mga kabombo, nga daw hindi na kita ya makalakat, hindi na kita ya maka-think wisely or makapanumdum bala sa insyakto bangod kay gaka-overwhelmed kita, no? Ginalikupan kita sa aton siniyang fears, sa aton siniyang kahadlok, sa aton siniyang mga anxieties due to the pandemic, mga kabombo. So, kailangan magpakabakod kita. Amo na ang ginahambal sa iban nga, just pabakod-bakod na lang ya kurason, tuod na, no? Kailangan we should be very strong enough to face this pandemic, mga kabombo. Kag sa nasiling ko na gani, isa lamang dira nga aton siniyang masandigan, wala sang liwan, kundi aton si mahal nga makaako, no? Ati he is in control of everything, no? He knows what is happening. Kag kabalo na siya kon san-o ang iya siniyang we have been praying gani, Lord, please, we need your divine intervention, no? Ikaw bahala sa amon subong kay kakapoy nagid, Lord, mga lapit na masobra na kita duha ka tuig nga ginalikupan ni COVID-19 na virus, mga kabombo. So daw kakapoy nagid, dugay-dugay daw ka okay naman, dugay-dugay balik naman kita, dugay-dugay okay naman, dugay-dugay balik naman kita. Ti apektado gid kita tanan-tanan, no? Din kita manago kundi sa tiilan sa aton si mahal nga makaako. Lord, please make a way, no? Cover us all of us, no, with your mantle of protection. Kay ka fragile gid sa aton siniya nga human body, no? Ang aton siniya nga lawas ya, isa lang niya kaigo. So, ang Dios nga amo ang tagtugas ng tanan-tanan, the creator of all, itugyan ta lang sa iya, mga kabombo. Hindi kita makalipat nga magpangamuyo nga i-offer naton ang tanan-tanan sa iya, especially ang aton sininga health, ang health sa aton sininga pinalangga nga tanan nga miyembro ng pamilya, aton sininga mga office mates, ang aton sininga friends, ang pumuluyong Pilipinhon, no, pumuluyong o kung sa bilog nga katawhan sa bugos na kalibutan, nga kabay pa nga hindi lang kita matapikan sa sininga virus, mga kabombo, no? Sige, if ever gid man nga matapikan kang magbalatian, hindi kita madulaan sa paglao, no? Luhod lang kita sa mahal nga Dios kag mangayo kita sa iya siniya nga paghugas sa aton, no? Nalikupan niya kita sa iya siniya nga mantle of protection. Agod nga mag-ayo kita kag malampuasan naton ini tanan-tanan. And it's good to know nga kadamo sa mga nag-alayo man, no? It's good to know nga ang mga COVID cases, ining mga pasyente nga ni naging COVID survivors na. And that is why ang ila siniingang life story once feature today, no, sa aton siniiyang promo sang Valentine's Day, mga kabombo, no? The power of love amidst the pandemic. Remember? No, katahom to sa mga kasaysayan sa aton siniiyang mga naging biktima sang COVID-19, but at the end of the day, na overcome to nila, no? Nalampuan sa nila and with flying colors. Sa subong, okay na sila kag nagapadayon sa pagpangabuhi. Kabay pa, no? We are praying for the mantle of protection, for God's mantle of protection nga hindi kita matapikan. Pero if ever nga matapikan kita, no? Let us pray also for God's
precious blood nga mag-ayo kita mga kabombo nga malampuwasan naton ini tanan-tanan. Okay na kita dira pampag-good vibes ni Miss Jazz diri sa aton siniiya nga early parts ng aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang Saturday edition TGIS. Antes mo sa tanan-tanan sa nasiling ko na wala labot sa aton siniiya nga mga pampag-good vibes sa gin-share ko sa inyo bag-o gid lamang. Iyari pag isa naton ka pampag-good vibes ang mapamati sa matahom nga mga ambahanon, no? Sa gihapon produkto sang aton sinituigan nga paindis-indis nga Bombo Music Festival, ang aton siniiya nga mga original nga mga ambahanon, no? Sa aton siniiya nga mga winners previously mga kabombo sa Bombo Music Festival. Asa sining nga hapon ang aton si opening song ginapabugal ta pagid ini mga kabombo kahapon second runner up to, no? Ang Longing ni Sir Dante Berriong sa Antique. Amo ni siya ang second runner-up, Longing, yesterday, kag isa ka matahom nga love song. Subong naman niya mga kabombo, no? Amo ni siya ang nangin grand champion, no? Kung second runner-up to ang Longing sa Bombo Music Festival 2000 before Ilonggo Music Festival ini, ang nagkampiyon to, no? Second runner-up si Sir Dante Berriong, ang nagkampiyon to, amo ining ginsulat ni Mr. Edison M. Otañez, no? Ang bahanon Dangal ng Lahi, isa ka patriotic song gina-dedicate ko sa aton sining mga overseas Filipino workers, mga OFWs, sa aton sining mga doctors and nurses, sa aton sining nga mga frontliners, no? Halin nga nagduging ang COVID-19 pandemic, hasta subong mga Filipino frontliners kag mga frontliners worldwide, mga kabombo nga nagsakripisyo agod nga maserbisyohan, no, ang mga nagakinahanglan, no? So ari mga ano ni sila, mga bagong bayani, no? Mga bagong henerasyon nga mga baganihan naton, ang mga OFWs at the same time, no? This is for you. Kadamo gid sa aton siniiya nga mga listeners and watchers sa aton siniiya nga Facebook Live, sa aton siniya nga YouTube channel, ang aton siniya nga mga overseas Filipino workers, mga kabombo, mga OFWs. Kung ara ka mo dira, mga OFWs, pwede ka mo diri kaparamdam, no? Pwede ka mo kakadto sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, kag magpasa sa inyo siniiya nga mga mensahe nga, Miss Jazz, I'm from Saudi Arabia, I'm from Germany, kag basahon ko ina, kay i-dedicate ko ining ambahanon nga ni Dangal ng Lahi para gid sa inyo nga mga OFWs, kag sa aton si mga frontliners, kag sa aton si mga doctors and nurses, mga medical staff naton nga amo ang nagasakripisyo in the midst of the pandemic. So here it is mga kabombo, grand champion, no, sang Bombo Music Festival 2000. Kag ini sa nasiling ko nagin composed ni Sir Edison M. Otañez, kag gin-interpret ni Miss Eileen A. Sabihon. Ang ginakabig naton daw Ala Regine Velasquez ang yan siniiya nga tingog. Ato na tuwon ka pamatian mga kabombo, ini ang bahanon Dangal ng Lahi. kasaysayan, dugo ng kadakilaang umusbong sa iyong puso, ay kayaman ang alay mo sa inang bayan. Ikaw ay sagisag ng likas na kagitingan, nananatiling matatag
Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Ikaw ay huwaran ng mga anak ng bayan, gawain may sadyang aba. Kabayanihay di nawawala, kahirapan may hahadlang, hamon ay lalampasan. Ang bawat taglay mong lakas ipakita. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Manggagawang Pilipino sa lahat ng dako ng mundo. Lakas ay pag-isahin, kahirap ay harapin. Tagumpay mo'y tagumpay ko rin, ating abutin. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Bayaning Pilipino, ito ay himig handog sa'yo. Wow, katahom-tahom, no? Ka-heartwarming, isa ka patriotic song ang aton sining again pabati ginpalantaw sa inyo mga kabombo ang dangal ng lahi. And we are so proud to say nga amo na ang siya ang nangin grand champion sa Bombo Music Festival 2000 edition. Imagine, no? 22 years ago, may nag-grand champion na ya nga ambahanon sa aton sinituigan kapaindis-indis sa pag-compose ng mga holy original songs mga kabombo, no? Ining holy nga mga original beautiful lyrics, mga beautiful songs mga kabombo diri sa aton sining Bombo Music Festival 2000 mga kabombo, no? Grand champion ato ang lahing dangal ng lahi gin-compose na siling na naton ni Sir Edison M. Otañez kag gin-interpret ni Eileen A. Sabihon. Daw Asia's songbird man ang iya siniya nga abilidad, no? Ang iya siniya nga katahom sa pag-interpret sa pag-amba, no? Ang grand champion naton, ang pinakatahom gid ang bahanon during that grand performance night sang Bombo Music Festival tuig 2000 mga kabombo. By the way, good afternoon lang dira sa mga taga Moises Padilla, ang De La Cruz family, especially sa kay Tatay Apri kay Nanay Magling De La Cruz. Hello and good afternoon, no? Ang inyo sining pinalanggang anak nga si Darius
Salino de la Cruz, si Dardar. Naga-greet gid, uy, 74th birthday today ni Nanay Magling. Remember, ang true to life story, love story, nanday Tatay Apri kag Nanay Magling, sang Moises Padilla, dumduman ninyo ito nga pilato ka chapters, no? Ang nobela sang paghigugmaanay. San sila nga mag-asawa dira sa may tumandok sang banwa sang Moises Padilla, mga kabombo, no? Tinghimakon mo na. Sang taga Magalyon. So, happy birthday, 74th birthday today. Ni Nanay Magling. Nanay Magling, happy birthday. Nay, God bless you. Kag, imagine, no? Regalo na isang kahitaasan nga makalabot ka 60, 70, imagine, no? Another year to celebrate good life with your children, apos sa tuhod, mga friends, mga kapamilya, no? Subong man ang imo sining mga pinalangga dira nga sa kabuhi, no? Sa kay Nanay Magling, upod man sa kay Tatay Apri de la Cruz, no? Dira sa may Moises Padilla. So happy birthday Nanay Magling, 74th birthday. Happy birthday to you. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna nga las 2. Ari kita mga kabombo ay ho sa pila pa ginaton ka mga mensahe, no? Ang pila ka mga mensaheng ginpadala diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang via YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Dard Farinas, shout out ko sa kay Bosco Nelson. Dira sa may Sarabia, EB Magalona, Miss Jazz, sa tutuod lang na ginisaya suki, no, sang Bombo Radyo. O, sige, amayng hapon man sa imo. Si Lisa Canson, sa iya dira nga mga kaupdanan man, no, sa kuno sila, na busy sila sa pag-bake sang cake while listening. No, do kanami man nga klase sang pagpangabuhi, no, arab lang busy kada sa ginahimo mo, kag nagapaning hamot ang ginaluto mo nga cake, samtang nagalanog ang Bombo Radyo, ang aton siniiya nga wala tuntunan kahapon lamang. Di ko do kanami mambala nga simple nga pagpangabuhi, samtang nga nagaluto-luto, no, nagapamati sa Bombo Radyo. Sige. Together with her husband, ni Lisa Canson nga si Roland Canson. Sige, take care always. Likewise, Mrs. Lisa Canson, kag of course si Ma'am Abigail Marinas dira sa may Makati City. As always, no, nagapamati diri iya kay nagalantaw sa aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Dugay-dugay aton ina nga pagabasahon ang iban pagininyo nga mga mensahe diri. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdo. Magabalik ang aton sa palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. Mayong hapon na dira sa mga nagapariser na huan sa aton sini nga YouTube channel and of course sa aton sini iyang nga mga pinalangga nga mga kakilala dira ho nga naga enjoy sa pagpamati pinaagi sa 630 kHz. Good afternoon lang dira sa inyo mga kabombo kag syempre pa sa mga nagapariser diri ho. Salamat gid sa pag-apadala sa inyo sining mga kasaysayan, no? Sa aton sining mga dear listeners. Makuhaan ginaton sa leksyon kag inspirasyon. By the way, sa kay Roberto Belanyo daho, good afternoon sa imo Roberto. Robs, good afternoon. Miss Jazz, please pa-shout out sa mga Villahanon sa Iloilo City. Happy Fiesta kuno buwas sa diin man Villahanon, no? Viva Señor Santo Niño de Arevalo. Greetings coming from Roberto Belanyo sang Bacolod City. Sige fiesta.
dira sa may buwas kuno ang fiesta. Sige, no? Sa mga taga Iloilo, happy fiesta. Sabi na dira sa mga Villahanon sa Iloilo City. Good afternoon. Viva Señor Santo Niño de Arevalo. Si Dard Farinas watching from Kingdom of Saudi Arabia. Dard, salamat gid kag saludo sa mga OFWs naton, no? Especially dira man sa may Kingdom of Saudi Arabia. May hapon lang gid dira sa inyo kag may lang gid nga pagpamati kag mag-relax ano samtang nagapulo pamati diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa sining hapon may ara naman kita sang pagatukibon mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga kahapon lamang today in history, no, sa mga bagong henerasyon, sa mga millennials naton nga mga kauturan. Syempre kita man nga may mga edad na kung kaisa gakalipat na kita sa aton sini nga world history. May tukibon kita mga kabombo diri sa aton sini kahapon lamang today in history. Antes pa man naton nga pagabasahon ang kasaysayan ni LT. Siling ko gani si Lorna Tolentino. Although nga ang ngalan galit ni LT, si Lorna man ang iya sining apelyido naga-start sa letter T. So aton sining letter sender nga si LT, si Lorna, no? AKA LT ni Cubao. Abi ko anay ang artista na nga nagpadala diri sang iya sini nga true to life story ba, no? Diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Si LT sang Binalbagan. Taga Negros Occidental gali isa ka Binalbaganon mga kabombo. Ang aton sini iya nga letter sender sa sini nga hapon mga kabombo, no? Pero antes pa man ari anay ho ang aton sini nga kapon lamang today in history. Aton tukibon, di bala mahilig kita sa mga fairy tales would come true. When you're young at heart. Di kanta lang na iya. Pero when we say fairy tales, mahilig kita sa mga harianhon, no? Mga royalties, mga kabombo. Mahilig kita magbusisi sa mga kabuhi, sa mga dugong bughaw, no? Especially sa mga taga United Kingdom nga mga royals. Ang isa sa mga nanging famous diri of course ang pamilya ni Queen Elizabeth II, no? Hasta sa mga kabataan niya, asanday Prince Charles, Prince Andrew, Prince Philip, ang ila sining amay nga si Prince Philip nga nagtaliwan na, no, mga kabombo. Si Princess Anne, si Prince Edward, kag ang mga nangin asawa nila, kag ang minulagay gani, no? Kag nagpalangasawa naman liwata. Kag ang mga new generations nga mga royals dira sa mga United Kingdom. Ang aton lang nakilala mga kabombo, di bala si Queen Elizabeth II. But silingon kung may the second, may first. Curious kita, sino iniya ang Queen Elizabeth the first, no? Kaysang ginkoronahan si Queen Elizabeth II, ginpamangkot siya ano ang iya sininga regnal name. Di syempre may very own name, no? Siling niya, ang akon gidya nga ngalan niya kay amo na iya ngalan ko mo nga si Elizabeth, no? Ang matudtod nga ngalan ni Queen Elizabeth, mga kabombo, no? Of course, iya sininga tudtod nga ngalan ni Queen Elizabeth II, ang medyo lawig-lawig ni, no? Ang iya siniiya nga ngalan, mga kabombo ni Queen Elizabeth II. Abi lang tawunta, dali lang gid kay daw ang akon diri nga na butang. Sige, ang iya sini nga ngalan si Elizabeth Alexandra Mary. That is why sang ipamangkot siya anong imo sini nga regnal name. Sili nga gusto ko ang ngalan ko gid. That is why naginhambalan siya nga ti Elizabeth,
Queen Elizabeth. Sang ginkoronahan siya bilang reyna, bulos siya sini nga amay nga hari nga nagtaliwan. Siya ang pinakakamagulangan, siya ang nagbulos no, sa trono. Siya sini nagtaliwan nga amay. Although she is she, no, babayi kag sadto nga panahon, she was just so young, no? Nga magpungko sa trono, pero wala sang may mahimo. So siling niya, tihimuon ko na lang yang Queen Elizabeth II. Kaya ginabalan siya may Queen Elizabeth I, which is nga ti ara man sa ila sini iya nga dugo. Kag mahambal naton nga ti parentihanay man lang sila, no? So aton sini nga pamangkot. Sino iniya si Queen Elizabeth I? In fact, may ara inisang pelikula nga ginhimo, no? Kay curious kita kung sino ang nangin Queen Elizabeth I. Wala labot sa famous kag kilalang kilala naton sa karon nga amo nagapungko sa gyapon sa trono nga si Queen Elizabeth II. Well, amo ining aton sini iyang sabton kay sa kaangay nga petsa, no? Subong adlaw mga kabombo, ang Enero 15, no, that was January 15 of 1559. Imagine, mga 463 years ago. So ang langat ni Queen Elizabeth II kag ni Queen Elizabeth I, puwerte ka lawig, no? Mga 463 years ago, mga kabombo. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, petsa 15 sa bulan sang Enero, sang tuig 1559, amo ini ang adlaw kung sa diin ginkoronahan, no? Bilang reyna ining si Queen Reyna Elizabeth nahauna. Daw sa aton sini iya nga coronation night man, no? O Reyna nahauna Hazelda. Ang imo kagayon daw kaangay sa leon. Daw mo na bala, no? So amo ni siya si Reyna Elizabeth nahauna. Queen Elizabeth I, ginkoronahan siya bilang reyna sang United Kingdom. Bilang reyna sang England kag subong man sang Ireland, no? So that was January 15 of the same day today, 1559, 463 years ago. Amo na siya ang nakilala nga Queen Elizabeth I, no? Kag ang coronation sa amo to nga panahon natabo sa famous man nga Westminster Abbey dira sa may London, no? Kung sa diin dira man ginhiwat ang pila ka mga big celebrations, no, big events sang karon nga nagapungko nga mga royals, no, sa pagpamuno ni Queen Elizabeth II, mga kabombo, no? So ining si Queen Elizabeth I na bunag ini siya sa September 7 of 1533. Kanagtaliwan na ini siya sang March 24 of 1603. So nagpungko siya sa trono, mga kabombo, bilang reyna sang England kag Ireland from November 17, 1558 until sa iya siniiya nga pagtaliwan sadtong 1603. Although nga tigin ang coronation night ni Queen Elizabeth I natabo subong nga petsa January 15 sa amuto nga tuig, mga kabombo. Sometimes referred to as the Virgin Queen, mga kabombo. Ining si Elizabeth I, amo ini siya ang katapusan sa 5 ka mga monarchs sang House of Tudor. Anak ini siya si Queen Elizabeth I nanday Henry VIII kag ni Anne Boleyn. Ang iya sinibaling nga second wife, no? Nga gin-execute when Elizabeth was 2.5 years old, mga kabombo, no? Grabe gali, no? Ining iloy ni Queen Elizabeth I nga si Anne Boleyn, mga kabombo, no? Naging execute mga duha ka tuig kag tunga pa lamang
ining si Queen Elizabeth II. Kay ang marriage ni Anne nga ni, ang second wife ni King Henry VIII, mga kabombo, ang gin-annulled ini mga kabombo, no? Kag si Elizabeth, una-una gindeklarar pa ini siya nga illegitimate child or daughter. Ang yan sini nga half-brother nga si Edward VI, amo ang nag-rule sang Inglaterra, no, sang Ireland at the same time. Kag si Queen Elizabeth the First, sang wala pa ini siya ginkoronahan niya, ang iya sining half-brother nga si Edward VI, amo ang nagpungko sa trono. Tub-tub nga nagtaliwan ini siya mga kabombo sang 1553. Kag ang iya sining nga korona ginhatag niya sa kay Lady Jane Grey, kag gin-ignore ang claims no sa next in line no sa trono sa iya sini nga duha ka mga half sisters nga kalakip na diri si Elizabeth, no, si Queen Elizabeth the First sang ulihin na. Kaya amo ni ang nangin issue, pero sang ulihi ang will ni King Edward, mga kabombo, nga amo ang nagpungko sadto sa trono, gin-set aside ini. Kag si Mary, nga amo ning ginatawag nga si Roman Catholic Mary, ang younger nga si Elizabeth, mga kabombo, or ang magulang ni Elizabeth the First, magulang ni abi si Roman Catholic Mary ang pagpanawag. Amo ini siya ang nangin una nga ginkoronahan bilang reyna, no? Kag gin-set aside ini si Lady Jane Grey, mga kabombo. Kag sang time nga nagatpungko sa trono ining si Mary nga ni, nga magulang ni Elizabeth the First, ahay ginpriso ini siya, no, si Elizabeth, no, ang manghod, ginpriso siya, no, sa malapit isa ka tuig sa aligasyon nga nagasuporta siya sa mga Protestant rebels sadto kay ti Roman Catholic ini sila, mga kabombo. Ining si Mary nga ni nga magulang ni Elizabeth the First, no? So, siya mismo ginpapriso niya ang sining nga manghod nga si Elizabeth malapit isa ka tuig. So sa nagtaliwan naman ang iya siniyang utod, no, half-sister niya malang ni, sa itong 1558, diri na naog sa iya ang trono, iti ula naman sa may madason, no? Siya bilang pinakamanghod sa tanan, half-sister, galit ni siya ni Mary sang Roman Catholic Church. Sa nagtaliwan na si Mary, nga amo ang nagpungko, nagbulos ining si Elizabeth, no, sa trono. Kag amo ni siya ang giningadlan bilang Queen Elizabeth the First. Sa una Queen Elizabeth lang ini siya, pero sang time nga nagpungko man si Queen Elizabeth the Second, di nanging Queen Elizabeth the First ini siya, kay amo ni siya yung pinaka-original man sa ngalan nga Elizabeth, mga kabombo. So grabe, no, ang pamangkot naton ano ni sila paryentihanay, no, ining si Queen Elizabeth the First kag Queen Elizabeth the Second. Yes, mga kabombo, they are related sa isa kag isa. Sa ila sini nga common ancestor. Ang common denominator nila nga duwa ni Queen Elizabeth the First sang England kag ni Queen Elizabeth the Second sang England sa Gapon sa United Kingdom, amo ining si King Henry the Seventh, no? That means that Queen Elizabeth the Second is the first cousin of Elizabeth the First, either 13 or 14 times removed. Amo pala amo, no? Kon layuanay na bala, no? Although magpakaisanay sila matuod, first cousin sila, pero may ginatawag pa nga 13 to 14 times removed, no?
Grabe. Kay si Queen Elizabeth I ang iya siniya nga mga descendants, no, antes pa man siya nagpungko sa trono, pila man lang iya kabilog, duha, no? Si King Henry VII, si King Henry VIII, kag subong man ang pinakaanugid, ang pinakamayor nga gindasnan sini, kag amo ini siya si Elizabeth, the Queen Elizabeth I, mga kabombo. No, pero si Queen Elizabeth II naman niya, damo ang iya siniya nga mga ancestors, no, antes siya nga nagpungko, no, bilang reyna, no. Kon usuyon tati syempre ang ilas ni common denominator nga si King Henry VII sa iya nga bahin ni Queen Elizabeth II kay tilain man ni iyang iya sini nga family tree kung i-compare sa family tree ni Queen Elizabeth I, no? Sa kay Queen Elizabeth II subo nga buhi pa, ang iya sini iya nga family tree, ang iya sini nga mga ancestors, so kung kanunuan nga nagpungko sa trono, damo pa ya antes siya nga koronahan bilang reyna. Si Henry VII, nga common denominator nila ni Elizabeth I, Margaret Tudor, si James V, King of Scots, Mary I, Queen of Scots, James VI and First, Elizabeth Stuart, Queen of Bohemia, Sophia of Hanover, George I, King George I, King George II, King George III, Edward, Duke of Kent, Queen Victoria, Edward VII, King George V, King George VI, kag diri na, no? Ang pag-abot na sang reyna, no? Nga si Queen Elizabeth II, mga kabombo. At least ato na sabat ang aton sining pamangkot. Sino iya ang first tao? Kay ti ang aton sini iya nga nakilala kanay baluan ang famous subong nga nagapungko mo no nga si Queen Elizabeth II. So ako mismo nakapamangkot man ni sino ang Queen Elizabeth I man. Amo ini siya mga kabombo. Kay sa subong nga adlaw, amo ning adlaw mga kabombo no kung sa diin January 15 of 1559 sang ginkoronahan bilang reyna sang England, no? Queen of England and Ireland, si Elizabeth I, mga kabombo. Grabe, no? At least may naibaluan kita, no? Sa aton siniyang pagdayday diri sa aton sininga matudtod nga kasaysayan sang diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ang coronation night or coronation day ni Queen Elizabeth II natabo to sang June 2 of 1953, no? Nag-reign siya sang February 6 of 1952. Kay ti kung makoronahan ka hindi ka na dali-dali makapungko sa trono mo, no? So, ginkoronahan si Queen Elizabeth II sang June 2 of 1953, pero nakapungko siya, nag-reign siya sa trono sa tong February 6 of 1952 or vice versa. No una gidya ang pagpungko niya kay dali-dali lang to kay napatay niya sini nga father mo, no? Kasi King George VI, siya ang kamagulangan sa duwa sila nga mag-ululutod. Siya pungko sa dahil sang February 6 of 1952 pero na-formalize ato sang ini siya ang ginkoronahan the next year pagali sang June 2 of 1953. Mga kabombo, ti subong ang heir apparent to the throne ang nagapangunagid amo ni ang sini nga kamagulangan nga bata nga si Prince Charles, the Prince of Wales, mga kabombo. Grabe, no? Ati, sige. At least may naibaluan kita sa aton siniya kahapon lamang matudtod nga kasaysayan. Kahapon lamang sa pila ka pinanid sa maragta sa aton sining pungsod Pilipinas kag subong man pungsod sa aton sining bugos nga kalibutan. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, si Sir Roberto Belaño, Miss Jazz, please feature in your program the third oldest image of Santo Niño
in the Philippines, which is Santo Niño de Arevalo. That was 1581. After of Santo Niño de Cebu, sang 1521, and Santo Niño de Tondo, sang 1572. Salamat gid no sa imo Sir Roberto Belanyo kay nag-greet ini siya sang Happy Fiesta buwas nga adlaw, no? Viva Señor Santo Niño de Arevalo dito sa ila sa may Iloilo City. So ginagreet niya ang mga Villahanon dira sa may Iloilo City, mga kabombo, no? Halin sa kay Sir Roberto Belanyo. Ahay ka nami man sir, no? Sige lang kay aton ina nga padalma ng imo sini nga request, no? I-feature ang third oldest image ni Señor Santo Niño sa Pilipinas. According sa kay Sir Roberto Belanyo, amo ni siya ang first si Santo Niño de Arevalo, no? Sa 1581. After of Santo Niño de Cebu, sang 1521. Kag Santo Niño de Tondo, sang 1572. So una-una gid nga pinaka-origid, no, nga image diri sa Pilipinas amo ining si Santo Niño de Cebu sang 1521, no? Sa aton si Philippine history ati sadtong panahon to nanday Lapu-Lapu kag Magellan, no? Insundan ini sang 1572 ang Santo Niño de Tondo, kag amo ining third oldest image nga ara subong, no, dira sa may sa Arevalo ni sir, no, sa Iloilo, si Santo Niño de Arevalo sa tong 1581. Ati sige, salamat gid sa imo Sir Roberto Belanyo. From time to time pwede ka mo diri ka anuman, no, kahambal kung ano gusto ninyo nga i-feature naton. Basta kati diri sa aton niya sa kahapon lamang, ginabase na naton sa aton sini nga date. Just like today, January 15, naging koronahan, no, ang gingkabig Queen Elizabeth the First sang England kag Ireland. That was the same day today, January 15. Okay? Sige. Basta nag-coincide lang sa aton sini nga date every day. That is why we call it Today in History. By the way, mga kabombo, ari anay ho, ang aton siniiya pinaka main menu, abi ninyo, nalimtan ko na amo ni siya kung sa billing pa bala, mas taas ang value kung ara ang imo sininga name sa pinakakatapusan. It's either kung sa billing sa pelikula, amo na mo, no? Mamangkot sila nga katapusan, ginay Miss Justy, kaya amo na siya ang pinaka main highlight. Kung sa billing sa pelikula, ang imo ngalan, ara sa una, botsilingon, dako na iya, no? You are that kind of a star nga mas taas ang sa iban. Pero at the same time, kung ang imo siningangalan ara sa ulihi, same thing man na siya sa first, no? Kung pinakaulihi ang imo siningangalan, the same man na siya sa mga billing sa pelikula. Amo ka man na ka famous. Kung ang imo siningangalan ara sa last, ara sa punta. Okay? So, amo na ang ginabutang naton ang aton si pinaka main menu, ang aton sini nga true to life story, no, diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Yanan kita sa aton sini nga main menu. Mga kabombo, ang inyo sini nga mga kasaysayan. Kasi nasiling ko na ang aton sini nga letter sender, mga kabombo, daw kaangay sa artista ang iya sini iya nga ngalan, no? Sa nasiling ko na gani, uy, nagsulat diri ang artista nga si Lorna Tolentino, mga kabombo. Kay ang iya sini nga initial sa ngalan si LT. Pero sa sulod, sila nga Miss Jazz, tawag lamang ako sa kay Lorna. Ang kasaysayan ni Lorna, si Lorna, mga kabombo, sang Banwa sang Binalbagan, nagapanuigon sang 28 anyos. Ang kasaysayan ni Lorna, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Si LT sang Binalbagan, ang iya sinikasaysayan, nagasiling,
Mayong hapon sa imo Miss Jazz kay sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Lorna ukon si LT sang Binalbagan. I'm 28 years old. Ako sini nga kasaysayan Miss Jazz, nakasulat ako bangod sang pagbatsyag ko bala kong kaisa sang kun ara ka sa sulod sang imo si Panimalay sa Masami. Iti ula pa man ko yung Miss Jazz sang bana ka mga kabataan mo sa edad ko karon, may ara lamang ako sang nobyo. So bangod sang akon sini nga pagkataka kong kaisa, kay ti bangod sang pandemic sa Masami ara lang kita sa aton si sulod balay. Kag amo ini ang rason ko nga adlaw nga tanan nagapamati gid ako iya sa Bombo Radyo halina sa magbugtaw ko sa aga hasta na iya sa gabi. Amo nang rason Miss Jazz ko nga nakasulat man ako sa akon siniya nga kasaysayan kay luyag ko man nga ipautwas kag palayuan man sang laygay sa imo siniya nga palatuntunan. Miss Jazz, ang akon siniyang sulat, angot sa akon siniyang boyfriend. Ang akon siniyang boyfriend, nga kilalahon taman siya, kung ako si LT, kilalahon taman siya Miss Jazz nga si DD. Ining si DD, initials ni sa akon siniyang boyfriend. Ining si DD Miss Jazz, gin sabat ko ni siya, I was only 25. Kag sa tanan nga mga nagpangaluyag sa akon, amo ni siya ang pangibabaw gid kay ananamian ko ni kay Didi nga grabe sa iya Miss Jazz ka ka gentleman gid ka tama. Ara balang mabatyagan mo gid bala Miss Jazz ang pag take care niya sa imo. That time gani wala ko pa siya na na sabat. Grabe na ang yan siniya nga pag respeto sa imo bilang babayi. Ini man sa pagpabugal Miss Jazz madamo ako sa mga suitors mo before 25 anyos na ko wala pagi kuya kaagi boyfriend. Pero damo ko sang manog pangaluyag. Kag amo ining si Didi, amo ni siya Miss Jazz ang akong sini nga first boyfriend hasta subong bali. Nanamian ko ni sa iya bangod kay ka gentleman gid ka tama. Ara ba lang Miss Jazz ang ihimplo ko lang sang una. Sa nagapangaluyag siya ti ula pa to ang pandemic. Ti may salakyan na sila sa iya sa nga amay. Auto, ag siya ang eldest. Ti ginapahulam na siya sa iya sa nga amay. Ti syempre Miss Jazz ang nagapangaluyag siya sa amon sa nga balay. Ti gusto niya na makadto da siya. Nagatulok-tulok man ang amon sining mga neighbors. Iti di auto ang akon siniyang suitor. Di syempre Miss Jazz namian ko. Wala labot kay ti amo nang iya siniyang status in life. Kay ti may sarang-sarang ina siya. Ang iya sining pamilya. Ang pinakanamian ko gid siya Miss Jazz kabisa na akon siniyang maginikanan kag pamilya mga utod. Nanamian man sa iya kay ka-gentleman ginasaya, no? Kadto na siya sa balay, dala niya ang auto niya, ginahulam niya sa iya sini nga papa. Malisensya na siya sa akon sini iya nga nanay kag tatay. Lisensya niya ko nga magwa kami, makadto kami sa Kalanan. Kasami, nagalisensya man na siya kung magpabakulod kami. Dala na dayon ang akon siniya nga dason nga utod nga babayi nga manghod. Kaya ti medyo layo-layo na to sa amon. Pero kundra na kami sa Binalbagan, kag magkaon kami sa Kalanan dira, ti kami lang nga duha. Makadto lang na siya sa balay, Miss Jazz, para lang gid nga maglisensya no, sa kay nanay kag kay tatay. Ti big points na para sa kay Didi Miss Jazz kay ti amo na siya ka gid ka gentleman. Ti maupod ko na Miss Jazz. Kasi pag upod ko na masakay kami na sa iya sa nga auto. Ara lang Miss Jazz nga simple gestures pero para sa aton nga mga babayi
you feel like heaven, as if ara ka sa cloud 9. Kay hindi na siya anay magdiretso kaangay subong sa mga kalalakinhan nga nagadiretso lang sa driver's seat without be assuring sang ila sini nga girlfriend or sa ila sini nga wife nga makapungko. Pero ining si Didi, grabe ni siya, Miss Jazz. Ara ba lang gina-assure niya gid ka, buksan niya gid na ang door para sa akon. Ang mga chuchuwara managlantaw da. Pagkatapos buksan niya ang door, ikapta niya pa ng kamot ko just to assure nga makapungko ako sang tadlong kag hindi ako abiya daw na mabudayan. Na isa lang na siya, Miss Jazz, ka ehemplo sa pagka-gentleman ni Didi nga boyfriend ko. Bisan sa amo si pagkaon, Miss Jazz, isa pagid na ang gesture niya nga hindi na saanay magpungko sa lamesa kung hindi niya ako mapapungko. Imbis nga subong nga ti mansig-mansig kamo da iya sang pungko, no? Mag-boyfriend man na kamo o kung mag-asawa kamo. Pero siya ang ako si nga boyfriend, Miss Jazz, sang nagapangluyag pa lang ni siya. Papungkoon niya gikana siya ang magbutong sang chair sa pulungkuan kag ako yati mapungko na lang ko na. Pag siya man ang magaplasta sa pulungkuan sa lamesa, antes siya magpungko sa iya sini nga pulungkuan, sin ko, wow, I like this guy. So many points na siya dahil sa akon, Miss Jazz. Although nga, wala pa ko to yan nakaagi boyfriend to. So first ko siya nga boyfriend. So uligin sabat ko siya, Miss Jazz mo. Bangod kay kanami sa iya sini iya nga batasan, Miss Jazz. Di pila man lang to ka binulan nga na in love ako sa akon sini iya nang ginobyo na. Hasta na lamang, Miss Jazz, nga ginsabat ko siya. So that was 3 years ago. Mutsulingon 3 na kami katuig sa akon sini iya nga boyfriend. Pero Miss Jazz, sa muna galing hambal sang hurubaton nga putting your best feet while nga nagapangaluyag pa lang. Isang time, Miss Jazz, nga sabat ko ining akon sini nga first boyfriend nga nobyo ko sa subong. Sang ulihi daw natingala ako nga daw nagbago siya. Ang iya sini nga pagka-gentleman daw nadula na bala, Miss Jazz. Ini bangod kay ti tao man lamang kita, Miss Jazz. Akoon ko gid diri sa akon sini nga sulat nga sa sulod sang 3 katuig nangin intimate kami sa akon sini nga boyfriend for 3 years. Bangod kay palangga ko gid siya kag siya amo na nga akon sini pagpati kag ginabatsyag man bangod sa iya sini iya pamaagi the way nga magpalangga siya sa akon. Indeed, no, palangga gid ako sa akon si boyfriend. Nangin intimate kami, Miss Jazz. But silingon, ginhatag ko ang akon si kaugalingon na sa iya. Of course, wala ni kabalong akon mga ginikanan, pero ti ara naman ko sa edad. Kabay plano naman kami iya nga magpakasal. Pero pagkatapos sa to, Miss Jazz, nga daw natabo na kami abi. Kag, syempre, ikaw nga babayi ang imo sini iya nga pagtanaw ya, as if nga ang kalibutan mo yan nagatiyog na lamang sa iya. Kaya you gave your all to the man you love. Pero Miss Jazz, diri ko daw na obserbahan ko nga daw diri nag-amat-amat nga nagbag-o ang iya sini iya nga pagtamod sa akon. Kung kaisa naghambal ko samtang ginasulat ko ni Miss Jazz, naghambal ko nga inibangod ayhan. Ati ginhatag ko ng tanan-tanan. Miss Jazz, wala na to ang iya sini nga pagkabig bala sa ako nga daw as if ako ang reyna, ako ang prinsesa sa iya sini kabuhi. Maglakat kami sa unay, Miss Jazz, gina-assure niya gid ko na
No, sa nasiling ko na gani, sa nagapangaluyag siya. Amo na ginapakita niya sa akon. Pero sang ulihi, daw, natingala na lang ako, Miss Jess, samtang ginasulat ko ni, daw nagapugok man ang dughan ko. Daw nagbago ang akon sini nga boyfriend. Sa ngalan, Miss Jess, nga nag-boyfriend ko, I was already 25. Nagginsabat ko siya, pati ang akon si maginikanan, naghambal sa akon nga, okay gid siya nga klase sang lalaki. Amo nang rason ko nga ang ginsabat ko siya, kaginhatag ko man ang tanan-tanan sa iya. Bangod sa iya sini nga pagka-gentleman. Pero sang ulihi, Miss Jess, amo na nang nakitaan ko, bisan paglakat na mo na iya, mansig-mansig na lang kami. Wala na to ang pagka-gentleman niya nga para sa iban, although nga para sa iban niya ti, hindi mo na matakos ang pagpalangga sa isak lalaki by just opening the door for you, pushing the chair para makapungko ka. Yes, hindi amo na tuod ang talaksan. Pero Miss Jassia, base sa pagkilala ko sa iya, amo na siya mo. Kagulpi lang nga daw nadula na. Kaya amo na iya ang ginsuguran ko nga ang nagka-attract ako sa iya. Kag amat-amat nga na in love ako sa iya. Bangon sa iya sini nga pagka-gentleman. Bisan kung kaisa, Miss Jess, may mabuyan na siya sa mga tinaga nga kung ara bala kami may ginadiskusyonan kami. Before yan, nung gina siya nga mag-sulusinggit sa akon, kag magbuya sa mga daw hindi amo nga malain abi nga mga tinaga nga maka-hurt sa akon. Subong ya Miss Jess sa prangkang sugilanon, gaka-hurt nako sa iya sini nga maginapangbuyan nga mga tinaga. Kaya daw lain na gid bala daw ginasulusinggitan niya lang ako. Di Miss Jess, may plano na kami gani nga magpakasal. Wala ako gid ini gin-share sa akon mga ginikanan. Kaya as is ang ila si pagkilala sa akon boyfriend nga ti palanggaig ko sa boyfriend ko, kag gentleman ini siya katama, extra gentleman at that, Miss Jazz. Amo nang rason ko nga ang nanamian ng mga parents ko sa iyo. Pero sa subong, Miss Jazz, they just don't know nga amo na ning amon sini nga sitwasyon as if daw sipak-sipakan ako sa akon si boyfriend. May plano kami, Miss Jazz, nga magpakasal kung makabulubuylo ng aton sini nga sitwasyon sa karon bangod sang COVID. Pero abi mo bala, Miss Jazz, daw kung kisa daw naga-second thought ako kung balang para gili ni siya sa akon. Although I gave myself sa iya na. In fairness sa iya, I love this guy very much, pero nagaduha-duha ako bangod sa iya sinigang napakita. Paliho katagi man ako, Miss Jazz, ang laygay kung bala, ano ini nga senyales sa akon si boyfriend sa ginapakita niya sa akon. Kakadako gid sang diferensya sadto sang iya sini nga palangga, klase sa pagpalangga sa akon sang sa subong. Paliho katagi ako sang laygay ang tagpadala. Si LT, 28 years old, sang Binalbagan. Si Lorna. Well, sa imo Lorna, no? Una best, salamat gid, no? Since we're running out of time, mga kabong, but it's already 3:05 in the afternoon. Pero antes pa man, una sa tanan, salamat gid Lorna ha, sa imo siniya pag-open up diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Kag I'm sure ang aton sining mga tagpalamati makarelate man sa boy and girl relationship. Tuod na, no? Balik ko to sa ginhambal mo bala nga kung magpangaluyag ang isa ka lalaki, muna mo, no? I do agree. Kay gahambal na sila nga, kung magpangaluyag ang isa ka lalaki, bomba kem, no? Huyom-yuhom ka lang da. Wala ko man na gina-generalize, no? Though almost doon nabatian, tanikang naibaluan. Kung magpangaluyag ka ng isa ka lalaki, arab lang daw ginapakita, ginaya sini nga good nature, habi, no? Ang iya sini nga putting his best foot forward. Di syempre, kapangaluyag mo, no? Amo ginaiya, Lorna, kung nagapangaluyag, himuon gid ang tanan. Pero eventually, kung nakuha na nila, gani ang gusto nila, baw daw ginasipak-sipakan ka na lang, no? In small ways, kaangay sa imo, no? I do agree sa imo, no, Lorna, sa maghambal ka nga, mga small gestures,
gamatter niya sa aton nga mga babayi, buksan ta, bisan asa subong buksan ta sang bana ta, no nga magpungko kita sa salakyan, sa taxi man da, o kung buksan ang door, antes ikaw magsulod, big thing na naya para sa aton niya. Di ba no? We are very much aware of that. And we as women, nalmian ta na iya. Gamay lang nga bagay, pero nalmian ta na, no? An act of being gentleman. Kag amo na mapapungkuon ka, etc. etc. Tituod sunod pa sa imo reading between the lines, so nagbag-o na gid man ang imo sa boyfriend, no? Ang pamangkot ko sa imo, Lorna, amula na yang imo sini abi iya nga basihan, no? Kay ti ula ka man din nagdetalye gid. Is there somebody nga mangin rason sa pagbag-o sa imo sini iya nga boyfriend nga si Didi? May nabatian ka nga may third party, may nabatian ka nga may iban siya nga gina-date, or kay sunod pa sa imo daw wala. Nag-focus ka lang diri sa iya sini pagbag-o sa iya sini nga batasan of how or paano kaniya ginapalangga, no? Sa mga gestures niya abi. Kaya sunod pa sa imo sa una nung ka gina siya mag-istorya sa imo kung you are in the middle of the shall we say, heated discussion ninyo nga mag-girlfriend and boyfriend. So una, wala gina siya ga singgit sa imo. Subong ginasinggitan ka, kag gabuya na siya sang hindi amo nga mga tinaga nga as if bala gaka-hurt ikaw, no? So, para sa akon, tsakto ginanghambal mo, mahambal ko man na iya nga, hindi man na balasihan, no? In fairness sa imo sini nga boyfriend, hindi na siya balasihan, no, sang pagtakos abi sa iya sini pagpalangga sa imo kay on your party you gave it all, no, you gave yourself to him para sa imo siya na gid man, no? Pero kung amo na ang imo si basihan, para sa akon may pagbag-o gid man. Ano ang rason? Wala ka man di sa may ginhambal, no? Nga pwede naton ianggulo nga basi may iba na siya whatsoever, no? So, ang akon dira nga mahambal sa imo LT or Lorna, try to discover, no? Anong rason? Kay basi ba lang for 3 years na kamo, no? Sunod pa sa imo, 3 years na kamo as girlfriend-boyfriend relationship. Siguro, you are too close for comfort. Basi ba lang nga over na kamo nga close sa isa kay isa bala. Plus pangadaan nga ti natabo na kamo, arab lang para sa ito ti daw nakilala ka na niya, kag nakuha na nang iya sini gusto sa imo. Diba naglabot sa punto bala nga ti palanggaanay ka mo, boyfriend mo na siya, ara lang kada. Pero daw nalipat siya nga ti ang iya sadto nga ginahimo sa imo, dapat kung amo na siya ka gentleman sa imo, amo na siya dapat asa subong, no? Kay dira kita makapamangkot nga nga daw nagbag-o siya. So it's up to you to discover. Ang imo sinihimuon, pamangkuton mo siya. Be honest sa ginabatsyag mo, Lorna, no? Kay kung makakadto kamo sa ginatawag nga pag-asawahay, no, sa marriage veil nga ginatawag, kung kamo nagidman, dapat i-exercise na nadara ang ginatawag transparency in everything. Wala na sang sekreto sa tunga sa mag-asawa. Ti sa subong kay gaplano naman ka magpakasal, ti i-exercise mo na siya nga daan, no? Kung ano dang ginabatsyag mo, naga-doubt ka, no? Kay ti second thought ka kung bala amo na gid man siya nga akong simpang asawon. Kay sunod pa sa imo ti gusto mo man siya kay ti nahatag mo ng tanan-tanan. Amo na ang disbentaha kung kaisa mo, no? Ay naguuna ka, no, sa amo na nga dapat himuon na during sa marriage na, within marriage na. Pero kay amo na, no? Ang importante da palangga mo siya, kag mabatyagan mo pa ang iya sini nga pagpalangga. Although nga nagbago siya, no? So pamangkuton mo siya wala na diri sang liwan pa nga makasulbar sa imo sin problema, makasabat sa imo sini iya nga mga palamangkutanon nga nagbago siya mismo. Si Didi ang imo sin nga boyfriend, no? Mangkuton mo siya nga daw nagbago ka na how. Hindi ka na as gentleman as before. Parang kaha siya. Kay wala na sang nami na dae nga sa subong pa lang ya,
i-exercise nyo ang transparency sa isa ka isa, no? Ang free nga communication bala, no? Although nga mag-boyfriend, girlfriend pa man lang kamo, magkuton mo siya sino bala ang gina-doubtan mo, ha? Mamambal ka nga. When you are in doubt, don't, no? Pero sa inyo sini nga sitwasyon niya, antes ikaw mag-second thought, no, nga amo na ni siya ay hana akon si pakaslan, although nga ti gusto mo siya nagid kay ti nahatag mo na ang imo si kaugalingon sa iya, iba magkuton mo siya no? Nami baya kon ma-exercise sa subong pa lang antes ka mo mag-asawa sa ulihi, no? Sa subong yan na exercise nyo na ang pagka-transparent sa isa ka isa, especially ang inyo sining gina-feel, no? Wala man siya guro, hindi siya aware na nagbago siya kaya close lagi ka mo katama mo for 3 years. Amo man na mo sa mag-asawa kung kaisa makarelate man ko na nga daw mag-utod na lang kamo, no? Aram lang daw lain gid sang courtship time, no? Daw nagbago siya kung kaisa ginabuksan niya ka, gauna siya, tapos papungkoon niya ka, i-push ang chair. Subong niya kung mag-asawa ka mo, do kanya-kanya naman lang ka mo. Pero hindi na siyang talaksan nga naglain o nagbago na. Kati upuray na ka mo every day of your life, no? So, intindihanay na lang. Sa mag-asawa nga parte, intindihanay na lang, no? Unlike before nga, may ara pa gina, you don't give me flowers anymore. Kung kaisa hambalan ko ng husband ko, nga sa una nga daw, you storm the storm. Para lang yun nga kantuan mo ko diri sa station. To be honest, mga bits and pieces of my life man. Ang ginakantuan ko diri sa husband ko, to give me flowers. Nga subong wala na. Ano gusto mo? Daw material. Ano na lang. Ano gusto mo? Flowers o kung ang imo siniyang kinanglanon, no? Di kundi ang imo lang kinanglanon, no? Practical na lang bala. Kaya isang unay mga patitams, tweetams. So do nga, it's really different, no? Sa mag-asawa kinanglan niya, ipabilin ang kainit, ang romansa, no, sa inyo siniiya nga pag-asawahay, no? Ipabilin na mga small things, pero big things na iya para sa mga kababainhan, pabati-bati sa mga banada. Sa gihapon niya, although nga papilion ka, roses o kung imo blazers. Roses o kung imo nga mga tennis shoes. Makarelate sa mga asawa da. O, sige. No? So, Lorna, no, amo na. Inanglan, ang imo sinhimuon, talk to your boyfriend. Mangin honest ka. Iti basi bala wala man lang na iya sa iya, no? Before ka man gid abi magluto sang imo siniiya nga gusto nga ginabatsyag nga nagbago siya siguro may iba na siya daw mo na bala, no? In fairness sa imo si boyfriend, 3 years is 3 years kanugon, no? So Lorna, don't forget also to pray, okay? Pangamuyui, Lord, is He the one? If you're the one that I love. So, is He the one? Siya na di ba lang ako sininga knight and shining armor, no? Pangamuyuan mo. Okay, ang Dios na kay balo kung sino ang para sa imo, no? Ludhi gamay lang nga bagay, mga mga bits and pieces na sang inyo sininga nga relasyon going to marriageville nga ginatawag. Okay? So, istoryahanay, heart-to-heart talk. Kag i-iron out ang tanan-tanan. Kay kanugon man, no? Suno pa sa imo, ginhatag mo ng tanan-tanan, dapat siya na naman nagina, no? Who knows, no? Ang Diyos na lang makahatag sa imo sang nagakaigo nga sabat. Okay? Lorna, salamat gid. LT, 28 years old, sang Binalbagan, Negros Occidental. Wala kita sa panahon mga kabombo daw na nabitan kita sang agin pa ambit rin ni Lorna. Kung kamo may harap man sa kasaysayan kaangay sini i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes kita mag-say bye-bye, ari anang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Ecclesiastes, chapter 3, verse 11. Dara nagasiling, initanan ang nagakatabo sa aton niya, may season gid, may panahon gid nga ibutang sang Dios sa insakto
ang tanan-tanan, no? Suno pa dira sa Ecclesiastes 3:11, dira nagasiling. God has made everything beautiful in its time. Maabot ang panahon that better days will be here again. Lord, please, we need your divine intervention. Sa aton sini nga sitwasyon subong nga may pandemic, mambalta, Lord, ibalik man tong normal namon nga pagsinalayo sang una. Ay, no? Di promisa na sang Dios sa aton sa Ecclesiastes 3, chapter 3 verse 11, that He made beautiful in His time. In His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Amo na, mga kabombo, no? Nothing in this world can satisfy but only Jesus. He is the cup that won't run dry. Itugyan tala ang tanan-tanan sa iya kay He is in control. He is our creator and He is our everything. Ecclesiastes 3:11. All things happen in God's perfect time. It's bye-bye time na, drama time na. Inisiga po ninyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio